uno sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number one and most trusted radio network kinakadri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Enero 6, tuig 2024. Sa gihapon inimwala ganimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa madalaguan kag mga nagapangunang nga mga balita. Person with Disability Affairs sa office nagpanawagan sa mga PWD nga magpabutang sang security label sa ila sining mga ID. Pagbutang sang label tubtob lamang sa Pebrero tuig 2024. Lantran Orcon na ining local public transport route plan sang probinsya ginalauman nga mapurmahan sa first quarter sang tuig 2024. Transport Cooperative nagapanindugan nga wala sang overcharging nagakatabo tungod sa uniform kag computerize ang charging sang ila pletihan. Mga konsumidor nagagonto sa epekto sang shrinkflation sa mga balaligya. Maghambalikaw nga shrinkflation sa aton sini nga mga kabombo, no? Same price pero ang iya sini iyang kantidad o kung ang iya sining kadamuon gamay sa aton sining mga tagpalamati parehas na kung sa dilata, no? Kung manotisyaran ninyo sa to anay ang dilata sa aton sining mga kabombo nagabili na pulo ka pesos tubtob 15 pesos. Subong masobra 15 na ang iya sining bili ang 15 pesos sa una nga dilata kun imo sining buksan apat pa na dira ka isda ang iya sining unod. Subong tatlo na lang ang nagdamo lang sarsa kun sang una ang duha ka pisos kag 50 sentimos nga pandileche daw kasubong sang duha pa ka inumol kadagko. Pero subong, same price sa gihapon, no? Sa aton sinimag kabombo, same price sa gihapon, 2 pesos and 50 centavos. Pero, ang kadakuon sini, mala inumol na lang, isa na lang kay inumol. Muni madalakuan ng mabalita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sini nga pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga nagapauna kag mga mainit naman nga balita sa balibot sang pungsod, ginpanginwala diri sa Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines nga mayara sang destabilization plot batok iya sa administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang payag sang AFP kag PNP kasunod sang video post ni retired Brigadier General Johnny Macanas Sr. sa social media nga ginapayag sinadiri nga suportado sang AFP Chief General nga si Romeo Browner Jr. kag PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. ang tinutuyo nga destabilisasyon sa administrasyon ni President Bongbong Marcos. Suno diri iya kay Browner sa aton sini mga kabombo magapabilin ini, no? Magapabilin ini nga faithful sa saligang batas subong man wala sang pagpasumali sini nga pagtungod sa ila sini iya nga mandato. Ang pahayag ni Macanas wala kuno sang balasihan. Ginpasiguro man sang pamunuan sang Armed Forces of the Philippines sa bugos sining pumuluyong Pilipinhon nga magapadayon ini sila sa pag-responder, magapadayon sa pagtungod sang ila sini karon iyang katungdanan, no? Kag ila sining ipabilin ang profesionalismo o sa ila sinigin sumpaan iyang responsibilidad, no? Nga amo ang tagpangapin sang soberenya kag demokratiko nga prinsipyo sa pungsod Pilipinas. Samtang sa bahay naman karon sang Philippine National Police ginpayag ni Colonel Jean Fajardo ang tagpamaba sang PNP, no? Ngati magapabilin sila iyang apolitical
no? Butsilingon sa nga political ti why sa may ginadampigan sini iyang politiko kag intak, solido kag profesional ang Philippine National Police. Dugang panifahardo nga pisar gina-respitar sini nila ang freedom of speech sining retirado nga general, ang mga militar kuno kag kapulisan sa aton sini nga mga kabombo ang magapabilin iya nga faithful sa aton sini nga presidente. No, kag kuntani hindi na lang kuno iya pag-iulamiron ang miyembro sa Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines sa aton sini mga kabombo sa kun anuman ang tinutuyo sang iban nga mga retirado nga opisyal sang militar man ukon sang police. Ti sa aton sini nga mga kabombo mo ni ang matunog sini karon iyang sitwasyon no ining destabilisasyon kay madamo sa mga retired members no sang Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines dismayado sa sining mga policy nga ginpatuman sang Marcos administration. Kag ini sila ang kumadumdumanyo pa sang tiyempo iyan ni former President Rodrigo Duterte ti kadamo sa mga benepisyo kag kayuhan nga nabaton sang men and women in uniform. That is why sa aton sini mga kabombo nga sa karon sa administrasyon ni President Bongbong Marcos may pipila diri ka mga retired military and Philippine National Police personnel ang nagapabutyag sa ila sini nga pagkadismaya ning iban sini nagapahayag nga mayara kuno sang destabilisasyon nga pati gayunon. Pero ang assurance nagikan sa pamunuan sa Armed Forces of the Philippines kag Philippine National Police nagapabilin sini iya nga magapanerbisyo sa idalom sa administrasyon ni President Bongbong Marcos. 55 minutos na nakaligad sa takna sining nga las 11 diri sa palatuntunan na bombohanay sa Udo. Ginkalipay man karon sa presidente nato no ining na-record sining pinakamanubo nga inflation rate sa bulan sa Disyembre tuig 2023. Sandig diri sa report ng Philippine Statistics Authority, ang inflation sa Disyembre tuig 2023 naghinay no halin sa 4.1% nangin 3.9% lamang ini banwa. Sa kabugusan sini nga tuig mayara lamang sa 6.0 nga inflation rate 6.0%. Ginkalipay nga ginbalita ini sa presidente no or ginakalipay sa aton sini nga presidente ang pagganubo sa inflation rate sa aton sini karon niya nga pungsod no mayara sang dako sini nga mayara sang dako sini nga rollman no or bahin sa pagnubo sang inflation rate sa aton sini nga mga kabombo no ining pagnubo sa bahin karon sa inflation sa kuryente negative 7.8%. Now, house rental is 3.6%. Kagang presyo sa liquefied petroleum gas now nga 3.7%. Nagnubo man ang inflation sa food and non-alcoholic beverages nga mayara sa 5.4%. Tigin na hatagan sa nagakigo nga pagtamod ni Socio-Economic Planning Secretary Senyo Balisacan ang importansya sa Executive Order number 50 nga ginapalawig no ang ining most favored nation nga ginpanubuan ang tariff rate para sa mga nagapanguna nga balaklon sa agrikultura katulad sang baboy, mais kag bugas agud mapasiguro ang sufficient nga supply sa pagkaon para sa mga Pinoy kag malikawan ang pagtaas sang presyo sang mga balaklon. Dugang nga mga balita kag impormasyon detalye sa mga nagapangunang mga balita lokal inyo bantayan pagkatapos ang Bombo Network News.
ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame kono nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang alisok ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, sa lumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Enero 6 ang 2024. Sa ulo ng ating mga balita, ito ang pinanalistahan ng mga Consolidated Public Utility Vehicle inalabas na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa Lunes. 56 na mga probinsya sa ating bansa posibleng maapektuhan ng El Niño phenomenon sa darating na Abril ng taong kasalukuyan. Ito naman hong Philippine Red Cross Asset at Volunteers all set na para ho sa traslasyon procession sa Martes. Ang pakikiramay naman buhos sa pagpanaw ni Davao Archbishop Emeritus Fernando Capala na may edad na 89 na taong gulang. 4 na Pilipino itinalaga bilang mga miyembro ho ng Permanent Court of Arbitration. At sa ating international news abangan dahil ang halaga daw ng pinsalang didulot ng magnitude 7.6 na rin doon sa Japan, pumalo na sa $6.4 billion. Sa ating balitang pampalakasan, itong Pinoy boxer na si Mike Planilla sasabak ho sa laban kontra sa ex-world champion na Mexican boxer. At live, nationwide, via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Dinismiss ho ng Korte Suprema ang inihain ni Dato Andal Ampatuan Jr. laban sa reporter ng isang sikat na istasyon. Nagugat ang pagpasanga ng contempt petition matapos na interviewin ng journalist ang umano'y kasambahay ng mga Ampatuan noong taong 2010. Ayon sa naturang interview, isinalaysay ng naturang kasambahay na si Lakmudin Salyao na pinaplano ng pamilya Ampatuan ang naturang Maguindanao Massacre. Giit ni Andal, kalkulado raw ang interview kay Salyao at maaaring makaapekto ito sa pananaw ng mga husgado sa court proceedings. Sinabi naman ng Korte Suprema na hindi napatunayan ni Ampatuan Jr. ang intensyon ng kabilang kampo na hadlangan ang proseso ng hukuman. Sinabi naman ng Korte Suprema ng network na hindi dapat i-ere itong witness lalo na't pinoproseso pa ang kaso kaugnay ng patayan sa naturang lugar. Samantala, ilalabas ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pilan na numero ng mga Consolidated Public Utility Vehicle dito sa ating bansa sa susunod na linggo. Una nang sinabi ng ahensya na nasa final stage na ng pagbuo nito sa listahan dahil nakapagsumite na sa kanila ng report o datos ang National Capital Region. Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board member Riza Patches, posibleng mailabas ang mga buong datos ukol dito sa darating na Lunes. Kung maalala, natapos na itinakdang deadline ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa consolidation ng mga public utility vehicle noong
Disyembre at 31 ng nakalipas na taong 2023. Para naman sa mga hindi nakapag-consolidate, papayagan na lamang silang pumasada hanggang sa Enero at 31 ng taong kasalukuyan. Pagkatapos ng inilaang palugit, ang hindi magpapakonsolidate ay otomatikong aalisan ng prangkisa. Batay naman sa datos ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, as of January 4, aabot na sa 111,581 ang mga nakapagpakonsolidate na ng kanilang mga pampasaherong jeep dito sa ating bansa. Katumbas itong mga kababot Star Nation na aabot sa 73.96% ng lahat ng authorized unit nationwide. Sa Metro Manila naman, pumalo na sa 21,655 ang mga consolidated public utility vehicles na katumbas yan ng 51.34% ng lahat ng authorized units sa buong Pilipinas. Maya lang mga kabumbot ka sa Nation, abangan natin eto hong balita tungkol dito sa lalaki dyan sa may bahagi ng Iloilo na may nasinaksak nga at nasawi ng kaibigan matapos hindi nga nagpautang ng kanyang pera. Samantala muna, nadagdagan pa eto hong bilang ng mga probinsyang inaasahang makararanas neto hong matinding panahon ng tagtuyot o El Nino phenomenon dito sa ating bansa. Batay sa pinakahuling tala na inilabas ng Department of Science and Technology, sa ngayon ay mabot na sa kabuang 56 na probinsya sa Pilipinas ang inaasahang maapektuhan ng El Nino sa darating na buwan ng Abril. Sa datos, karamihan sa mga maapektuhan ng naturang tag-init ay ang kilalang agricultural provinces sa Northern at Central Luzon tulad ng Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Cagayan at Nueva Ecija. Samantala, bukod dito ay niulat din ng naturang ahensya na posible pang mas tumagal ang mararanasang El Nino phenomenon sa apektadong lugar sa Pilipinas. Ito ay sa kadalihan ng maaari pa nilang magtuloy-tuloy ang maranasang matinding tag-init sa panahon o init ng panahon sa ilang bahagi ng bansa na una nang makararanas nito. Ayon sa Department of Science and Technology, ang mararanasang El Nino ngayong taon ay posibleng ang pinakamainit na panahong mararanasan sa bansa, partikular na sa bahagi ng Northern Luzon. Hinikayat naman ng National Parents Teachers Association of the Philippines ang Commission on Higher Education na palawigin pa ang pagpapatupad ng senior high school programs sa mga local at state universities at colleges dito sa ating bansa ng isa pang taon. Ayon kay Parents Teachers Association National President Willie Rodriguez, hindi pa handa ang mga magulang at mag-aaral at maging ang Department of Education na pa ang mga pangunahing maapektuhan ng nasabing kautusan. Ito ang dahilan kung bakit nananawagan ang kanilang grupo ngayon sa Commission on Higher Education upang mabigyan ng pagkakataon ang mga magulang at mga mag-aaral at gayon na rin ang mga guro sa mga pampublikong paaralan na makapaghanda para sa kaukulang mga pagbabagong maaaring idulot ng naturang pagpapatigil sa programa. Kung maalala, una nang iniulat ng Department of Education na aabot sa migit 17,000 na mga mag-aaral sa grade 11 ang inaasahang may aapektuhan ng kautusan ng naturang komisyon. Ngunit gayon pa man, nilinaw naman ng Department of Education na kakayanin raw ng kanilang kagawaran sa pamamagitan niya ng kanilang patuloy na makikipag-ugnayan sa lahat ng kanilang mga regional offices at gayon na rin sa mga school division offices kung may mga maraong mga enrollees na mga local at universities. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito, nangako ang Department of Social Welfare and Development na lalo pa nilang palalakasin etong pagbibigay ng mga social services sa publiko na angkop sa pagbabago ng tinatawag na socio-economic landscape ngayong taong 2024. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Irene Dumlao na abot sa 245 bilyon na mga bado na peso ang budget ng kanilang ahensya ngayong taon. Ito ay gagamitin aniya para mapondohan nga itong kasalukuyang social welfare and development programs and services ng kanilang ahensya at pagpapatupad ng kanilang innovations on digital transformation. Pagtutuunan rin ng pansin ng Department of Social Welfare and Development ang muling pagsasaayos sa mga kasalukuyang programa nito. Layon nito na maging mas inklusibo at umayon nga sa pagbabago ng mga pangailangan ng mga target na benepisyaryo.
Pagdating naman sa usapin ng Pantawid Pamilyang Pilipino program o itong 4Ps, magpapatuloy ang isinasagawang interbensyon ng Department of Social Welfare and Development sa mga magtatapos na sa naturang programa ng gobyerno. Sa usapin naman ng tinatawag na capacity building, inaabangan ng departamento ang buong operasyon ng Department of Social Welfare and Development Academy ngayong taon upang bigyang kapasidad etong mga local government units at social welfare agency sa kanilang pagkakaloob ng mga serbisyo. Ilulunsad din ng naturang ahensya ang Buong Bansa Handa Program, isang bagong disaster preparedness program bukod sa pagpapalakas pa sa disaster response at management operations ng naturang ahensya. Samantala, nagtalaga na ng mga tauhan ng Philippine Red Cross kasama iba pang mga nilang assets para tumulong sa mga pangangailangan sa panahon ng translasyon o procession sa darating na Enero 9 ng taong kasalukuyan. Ayon kay Philippine Red Cross Chairman at CEO Richard Gordon, nakapwesto na ang kanilang assets at logistics sa Quiapo Church at Quirino Grandstand mula yan ngayong araw ng Enero 7 o bukas po yan hanggang Enero 10 ng taong kasalukuyan. Inaasahan kasi ang milyong-milyong Catholic faithful na darating at lalong-lalo na ngayong taon na nabalik normal na muli. Ito nga isasagawang tradisyon ng kapistahan ng Itim na Nazareno. Maliban sa Metro Manila chapters ng Philippine Red Cross, tutulong rin raw ang Rizal Province sa pagresponde sa mga nangangailangan. Sa kabuuan, nasa mahigit 1,000 trained first aiders at emergency response unit personnel at iba pang mga ide-deploy na mga personalidad at mga tauhan para sa 10 first aid stations at welfare desk sa daraanan ng mga prosesyon. Mayroon din silang 6 na team ng foot patrollers para naman magsilbing mobile first aiders. Maliban dito, magtatayo din ng emergency field hospital at sa may kartilya ng Katipunan at mayroon ding 17 ambulansya, 1 fire truck, 2 rescue boats at 1 amphibian. Ayon naman kay Philippine Red Cross Secretary General Dr. Gwen Pang, may bukod pang 20 Philippine Red Cross ambulance units mula naman sa Central Luzon at Southern Tagalog ang on standby para naman magbigay pa rin ng assistance sa kanilang mga team. Maya-maya lamang mga kabombot ka Star Nation, makibalita tayo mula sa ating mga probinsya sapagkat ito hong isang Dutch national na tubong Ilocosur abay inaresto ho netong mga otoridad matapos ho sa kanya o dahil ho sa kanyang bomb joke dyan ho sa may Lawag International Airport. Ang balitang yan ay tututukan natin maya-maya lamang na dumako muna tayo sa iba pang mga balita sa oras na ito. Kinwestiyon ho ng mga mambabatas ang biglaang panukalang pagpapahintunga neto hong Commission on Higher Education at Department of Education sa senior high school program para ho sa mga state at local universities and colleges dito ho sa ating bansa. Ayon ho kay Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, mabigat na pasanin para ho sa mga mag-aaral, magulang, guro at iba pang empleyado sa mga naturang state at local na paaralan na apektado ito ang biglaang pagpapatigil ng senior high program. Mapipilitan umano ang mga estudyante na mag-enroll sa mga pribadong paaralan kung saan kinakailangan nilang magbayad ng mas mahal na matrikula. Iginit din ni Makabayan lawmaker, actor, teacher, party list representative Franz Castro na dapat daw ay humingi o namuna ng konsultasyon ang dalawang ahensya dito ho sa mga stakeholders ito bago maglabas ng memorandum. Kinwestiyon din ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel ang pagpayag nga ng Commission on Higher Education at Department of Education na mag-enroll ang halos 18,000 na grade 11 student sa mga state at local universities and colleges, kayong ipapatigil lang din naman ng nabanggit na ahensya ang senior high school program. Dagdag pa niya na tungkulin ng gobyerno eto hong makapagbigay ng edukasyon sa mga mag-aaral imbes na pahirapan pa ang mga ito.
Kumpiyansa naman ang mga ekonomista sa bansa na magbubukas ng malaki at maraming potensyal sa Pilipinas, ang partikular na sa mass media at renewable energy ang pag-asagawa yan ng economic charter change. Ayon kay Foundation for Economic Freedom, ang panukalang pag-amyenda sa 1987 Constitution ay magtutulak sa paglago ng ekonomiya ng ating bansa at magde-develop din sa kakayahan ng Pilipinas sa larangan ng global economic landscape. Suggestion din ng naturang federasyon o ng naturang samahan na ayusin o baguhin ng National Economic and Partimony at Filipino First provisions ng saligang batas. Kung pag-uusapan naman nila ang investment, maaaring payagan ang gobyerno na ang 100% na foreign ownership sa larangan niya ng exploration, development, utilization at natural resources maging sa industriya ng mass media. Naniniwala ang Foundation for Economic Freedom na sa oras na inalis ang economic restrictions sa Philippine Constitution, magkakaroon ng pagkakataon ang mga mambabatas sa tumugon sa lumalaking pangailangan sa ekonomiya ng ating bansa. Sa pagkakataong ito, abay kumuha tayo ng mga balita mula ho sa mga tinututukan ng ating mga Bombo reporters. May palinhon itong nalalapit nga na pagdiriwang o celebrate nitong Traslasyon 2024. Ito hong Quiapo Church, all set na para sa pagbabalik nga ng Traslasyon ng Itim na Nazareno ngayong taong 2024. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ni Bombo Alaysa Eclarinal. All set na ang pamunuan ng Quiapo Church para sa gaganapin o pagbabalik ng taunang traslasyon matapos ang 3 taon na naantala ito at natigil dahil sa pandemya ng COVID-19. Ayon sa pamunuan ng nasabing simbahan, inaasahan nila ang pagdagsa ng mga deboto ngayong taon. Gayunpaman, may mga ilang pagbabago din na ginawa ang mga otoridad para sa pagdiriwang ng traslasyon sa darating na Enero 9, araw ng Martes. Kabilang na dito ang paglalagay ng imahe ng Itim na Nazareno sa isang glass box bilang pag-iingat. Ang nasabing glass box ay isang hindi pangkaraniwang salamin na kung saan, ayon sa pamunuan ng Quiapo Church, kahit ito ay batuhin, ang mga bubog nito ay hindi kaagad magkakalat at hindi rin agad mababasag. Bawal na ring sumampa ang mga deboto sa andas at tanging ang bahagi lamang ng krus ang ilalabas o di kaya ay iuusli upang mapunasan ng mga deboto. Ang ilang mga pagbabago na ito ay mahigpit na babantayan ng mga otoridad para na rin sa kaligtasan ng mga deboto at para na rin sa kaligtasan at pag-iingat ng imahe ng Itim na Nazareno. Sa kabila nito ay tuloy pa rin ang nakagawiang pahalik sa Quirino Grandstand na sisimula ng misa at vigil bago muling simulan ang biyahe ng andas. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Ginoong Bong Graho, Operation Officer ng Quiapo Church. Isa ang kapistahan, ang pahalik, katulad nung ginawa natin nung may COVID pa. Sa katunayan, ang paalala ng ina ng Maynila na isang doktor po, ang COVID ay nandirito pa. Sa pag-iingat ng bawat isa, inaalagaan natin ang kapakanan ng iba. Kaya po, sa nakikita niya sa larawan na kuha ko noong 2021, ganito po ang gagawin natin sa loob at sa labas ng simbahan. Matatandaan na una na ring inihayag ng mga otoridad na ipapatupad pa rin ang physical distancing sa lahat ng gaganaping misa kaugnay nga ng traslasyon ngayong taon. Pinapayuhan na rin ang publiko na maaari rin silang makilahok sa mga misa sa mismong araw ng traslasyon sa mga LED sa labas ng simbahan kung sila ay hindi makakapasok sa loob ng Quiapo Church. Yung hindi po makakapasok ng simbahan, ang paalala po natin, maaari po silang magsimba sa paligid ng simbahan na paglalagyan ng malalaking LED walls. Ito po ay sa Carriedo Street, sa Quezon Boulevard, southbound at northbound. Para sa Bombo Network News, Bombo Alaysa Eclarinal nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Buhos ang pakikiramay ng iba't ibang personalidad at grupo matapos maipabatid ang pagpanaw ni Davao Archbishop Emeritus Fernando Capalla. Sinasabing pumanaw si Archbishop Emeritus Capalla sa edad na 89 na taong gulang nitong madaling araw ng Sabado. Ang Archdiocese of Davao at ang St. Francis Xavier Regional Major Seminary of Mindanao ay nagpaabot ng kanilang pakikipagdalamhati habang ilang personalidad naman ay nagpost din ng kanilang mga larawan bilang pakikibahagi sa pagluluksa. Ang rite of reception para sa labi ni Archbishop Capalla ay inaasahang isasagawa din ngayong araw. Naiparating na ang malungkot na pangyayari sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines at gayon na rin sa Apostolic Nunciature. Maya lamang mga kabombot ka sa nation, alamin natin ang kabuuan ng detalye hinggil ho dito sa kabuuang halaga nitong pinsalang naidulot nga ng magnitude 7.6 na lindol dyan ho sa may bahagi ng bansang Japan. Samantala ito ng mga gobyerno ng Pilipinas nangako na ho nitong mga tinatawag na cash aid para naman ho doon sa mga overseas Filipino workers na nariyan ho at nagtatrabaho sa naturang bansa. Samantala muna, nakikita na ho ni Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ito hong positibong epekto ng mga long weekends para ho sa taong 2024 sa sektor ng turismo dito ho sa ating bansa. Ayon kay Secretary Frasco, ito ay magbibigay ng potensyal dahil sa pamamagitan ng long weekends, maitataas nito ang sektor ng turismo sa Pilipinas. Dagdag pa ng opisyal, ang estratrehiyang tulad ng long weekend vacation ay sang-ayon rin sa National Tourism Development Plan na layuning itulak ang pambansang turismo ng bansa. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority noong taong 2022, nakapagtala ang Pilipinas na ngaabot sa 112 milyon na domestic trips o katubasuyan na ngaabot sa 1.5 trillion pesos na domestic tourism expenditure. Patuloy naman ang paghihimok ni Secretary Frasco sa mga Pinoy na nasa sa pamamagitan ng extended weekends na tuklasin ang mga hidden gems ng bansa at itaguyod ang pagpapahalaga sa iba't ibang kultura sa Pilipinas. Samantala, 4 na Filipino international law experts ang itinalaga bilang mga miyembro ng Permanent Court of Arbitration kamakailan lang. Sila ay sina Raul Pangalanan, Sidfrey Candelaria, Antonio Gabriel Lavinia at si J. Eduardo Malaya. Si Pangalanan ay dating judge ng International Criminal Court mula noong taong 2015 hanggang taong 2021 at isang law professor ng University of the Philippines. Habang si Candelaria naman ay isa ring profesor sa abogasya sa Ateneo de Manila University at naging head ng Research Publications and Linkages Office ng Philippine Judicial Academy. Samantala si Lavinia naman ay Associate Director ng Climate Policy and International Relations of the Manila Observatory. Naging miyembro rin siya ng 6 na taon na Specialized Panel of Arbitrators and Experts ng Permanent Court of Arbitration. Habang si Malaya naman ay kasalukuyang Acting President ng Administrative Council of the Permanent Court of Arbitrations at Ambassador to the Netherlands ng Pilipinas. Ayon sa Department of Foreign Affairs, silang 4 ngayon ay may pribilehiyong mag-nominate ng mga kandidato para sa International Criminal Court of Justice at nagmungkahi rin para naman sa mga kandidato para sa mga Nobel Peace Prize. Maya muli mga kabombot ka sa nation, abangan eto hong 55 anyos na lalaki dyan ho sa bayan ng Manawag, sinunog ang sarili dahil ho sa matinding problema sa pamilya. Alamin natin ho ang kabuuan ng detalyeng na yan maya-maya lamang. Samantala, ihiniit ni Bohol 3rd District Representative Alexi Tutor na mayroong sapat na pondo ho itong mga state universities and colleges at local universities and colleges para ipagpatuloy ito hong senior high school program ng gobyerno. Paliwanag ng naturang mambabatas na kasaad ho sa Department Order No. 20 Series of 2023 ng Department of Education na tanging ang voucher program lamang para sa senior high school program o senior high school ang ipapatigil ng ahensya.
Dahil dito maani-aning ituloy ng mga state universities and colleges at local universities and colleges ang pag-aalok naman ng senior high school program basta't matitiyak na mayroon silang sapat na pondo. Sa kabila nito ay aminado naman ang opisyal na iilang SUC o State Universities and Colleges at mga local universities colleges lamang ang may kakayahang ipagpatuloy nga ang naturang senior high school program. Umaasa naman si ACE Teacher Party List Representative Franz Castro na ikukonsidera ng mga kinaukulan ang pagpapatupad ng nasabing kautusan. Kailangan aniya na magkaroon ng sapat na konsultasyon sa mga mag-aaral, magulang at guro na maapektuhan ng naturang pagpapatigil. Samantala, matagumpay na nakailigtas ng mga tauhan ng Port Management Office ng Zamboanga sa pamamagitan niyan ng Port Police Division ang mga lumikas na pasahero patungong Hulo. Ngunit na-scam ng isang fixer na nagbenta sa pasahero ng tiket patungong Isabela Basilan sa halip na sa Hulo. Batay sa ulat ng Port Police Division nitong Enero ng taong kasalukuyan, isang displaced na lalaki ang nailigtas sa loob ng port ng naturang opisina ng security officers. Sa inisyal na investigasyon, ang nasabing tao ay mukhang may mental disorder at hindi tumutugon sa mga tanong. Ang pasahero ay may valid na tiket sa sasakyang dagat na kanyang pag-aari o sa kanyang pag-aari at kalaunan ay impormasyon mula sa kanyang ina. Nakilala siya bilang ang residente ng Kasulutan, Hulo at isang construction worker na nakabase sa Pagadian City. Sa investigasyon, bago dumating sa daungan ng Zamboanga, sumakay ang lalaki sa isang vessel mula Cebu patungong Osamis City ditong Disyembre 22 ng nakalipas na taon at dumating noong Disyembre 24 ng taong 2023 sa Osamis City at pagkatapos yan ay bumiyahe siya pasakay ng bus papuntang Zamboanga City at diretso sa Alison Shipping Lines Ticketing Office sa Alejo Alvarez Street para bumili ng kanyang vessel ticket para naman yan patungong Hulo. Nasa halip ay kumuha raw siya ng ticket para sa papuntang Isabela mula sa isa umunong fixer sa halagang 1,000 pesos. Nakipag-ugnayan pa na itong mga otoridad sa ina ng biktima sa Hulo at binigyan din ng mga pagkain habang hinihintay niya ang kanyang ina. Nakipag-ugnayan din ng mga ito sa tanggapan ng City Social Welfare and Development, Department of Social Welfare and Development doon sa Region 9 at mag-isabang sa Moro Autonomous Region and Muslim Mindanao Ministry of Social Welfare and Development para naman yan sa dokumentasyon at tulong. At bukod dito mga kabombat Caster Nation, nakikipag-ugnayan na rin ang naturang mga kinaukulan sa iba't iba pang mga ahensya ng pamahalaan na maaaring makatulong sa naturang biktima para naman sa pag-asagawa ng manhunt operation laban doon sa fixer na ng biktima dito sa lalaki. Ngayong araw, Enero 4 ng taong kasalukuyan o dito po nakalipas sa Enero 4 ay dumating ang ina ng biktima mula sa Hulo at diretsyong tumuloy sa naturang tanggapan para naman ma-turn over ng tama ang kanyang anak. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, nagpalipas ho ng magdamag sa covered court. Ito hong mga naging biktima ng sunog na sumiklab nga dyan sa may bahagi ng lungsod ng Navotas. Umabot ho sa 30 kabahayan ang natupok sa sunog na nagsimula pasado alas 4 ng hapon ng Biyernes. Mabilis na kumalat nga ang apoy dahil sa karamihan sa mga kabahayan doon ay gawa ho sa light materials lamang. Naapula lamang ang sunog matapos ang mahigit 1 oras. Inaalam pa rin ng mga otoridad ang sanhi ng naturang sunog. Samantala, maharap ngayon sa kasong rape ang akusadong si Ronald Aquino Macapagal na ihahain laban sa kanya ng Women and Children Protection Desk. Unang naaresto ang suspect dahil sa pagdadala nito ng illegal na armas at sa isang pahayag nga ay sinabi ni National Capital Region Police Office Regional Director Police Major General Jose Melencio Nartatas Jr. na ginahasa umuno ng suspect ang kanyang sariling anak. Batayan mismo sa testimonya ng kanyang
kanyang asawa. Ang naging impormasyon rin ng asawang ito ang naging grounds o basihan ng mga otoridad para magsagawa ng research warrant sa bahay mismo ng naturang sospek sa N. Domingo Street sa Barangay Balong Bato sa San Juan City. Nakuha sa pag-iingat ng sospek ang isang katutak na armas na kinabibilangan ng mga granada, rifle, shotgun, pistol, claymore mine, gun accessories at marami pang iba. 27 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, higpit ho na binabantayan ng Department of Trade and Industry ang pananamantala ng mga negosyante sa usapin ho ng shrinkflation. Sinabi ho ni Trade Assistant Secretary Amanda Nograles na pinapayagan nila itong pagkakaroon nga ng shrinkflation o ang pagpapalit ng ilang produkto pero mananatili pa rin ang presyo nito. Ang nasabing hakbang aniya ay ginagawa ng mga negosyante para makasabay ho sa patuloy na pagtaas ng presyo ng kanilang mga raw materials na ginagamit sa kanilang mga produkto. Dagdag pa nito na dapat ipaalam ng mga negosyante sa mga customer o consumer na nagbawas sila ng mga sangkap kahit na hindi gumagalaw ang mga presyo nito. Pinayuhan rin nito ang mga consumer na isumbong sa kanilang opisina ang anumang makikitaan nilang paglabag ukol sa nasabing usapin. Mga kabomba at Kester Nation, 7 bahay po ang natupok ng apoy sa nangyaring sunog sa isang compound sa Marivela Street sa Mandaluyong kagabi. Tumagal ng 1 oras ang naturang sunog bago idineklarang under control. Ayon sa Mandaluyong Fire Department, walang naiulat na nasawi sa insidente, ngunit isang aso ang nasawi matapos itong maiwan sa loob ng compound. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog habang 6 na milyong piso naman ang tinatayang naging pinsala na idinulot nito. Ayon sa mga otoridad, mga lumang gusali na ang nakatayo sa compound na gawa sa mga light material, kaya naman mabilis na kumalat ang naturang apoy. Ayon naman sa Barangay Highway Hills Kagawad na si JJ De Los Santos, mabilis na umano silang nakapagresponde at nakarating din kaagad ang fire truck, subalit medyo malaking apoy ang tumambad sa kanila, dahilan para mabilis itong kumalat sa naturang compound. Dagdag pa nito, dumating din ang Department of Social Welfare and Development sa lugar upang tingnan kung may mga residenteng mangangailangan ba ng tulong. At sa ngayon po mga kabomba at Kester Nation, nagpapatuloy pa rin yung mga isinasagawang investigasyon ng mga otoridad upang alamin kung ano nga ba yung posible naging dahilan at sanhi ng naturang pagsiklab ng apoy sa nasabing lugar. Maya lamang sa ating balitang pampalakasan, eto makibalita tayo dito ho sa Pinoy boxer na si Mike Plania na sasabak nga sa laban kontra sa ex-world champion Mexican boxer. Maya lamang yan mga kabomba at Kester Nation, samantala muna. Nakatanggap ho ng tigli 5,000 piso na sa unang buwan ng taon itong mga residente ng 6 na distrito ng Quezon City sa ilalim ho ng Small Income Generating Assistance Program ng naturang lungsod. Nasa 1,314 na residente itong nakatanggap ng naturang financial aid sa naturang local government units. Ang mga benepisyaryo ng naturang programa ay mga persons with disabilities, laid off overseas Filipino workers, mga walang trabahong solo parent, displaced and resigned employees, micro-entrepreneurs at vendors na mababa o sa 250,000 pesos ang kapital. Bukod diyan, namahagi rin ng Quezon City local government units sa 9 na grupo ho ng mga entrepreneurs na pamumuhunan sa pamamagitan ho ng Sikap at Galiing Pangkabuhayan program ng kanilang lungsod. Samantala, balik normal na sa operasyon ng dami ng mga bumabiyahe sa Ninoy Aquino International Airport ang naitala ng Manila International Airport Authority. Nakapagtala ng halos 280,000 total flights ang naturang airport noong nakaraang taon. Kabilang dito ang halos 172,000 domestic flights at mahigit 108,000 international flights. Ito naman ay 26% na mas mataas kumpara noong taong 2022
kung saan nakapagtala lamang ng halos 222,000 flights ang naturang paliparan. Nahigitan na rin ng 2023 record ng naturang paliparan ng 3% na sumatotal na flights noong taong 2019 na pre-pandemic period na may halos 272,000 flights. Tumaas din ng 12% ang 2023 domestic travels kumpara po yan sa mga datos na naitala ng mga kinukulan noong taong 2019. Ikinagagalak namang i-anunsyo ng pamunuan ng airport na naabot nila ang target para sa mas maayos na operasyon at serbisyo ng Ninoy Aquino International Airport. Samantala, umabot na sa mahigit 23,000 na mga motorsiklo ang na-impound ho ng Land Transportation Office o LTO noong taong 2023. Ito ay tumaas ng 47% kung ikukumpara sa datos naman na inilabas ng naturang ahensya noong taong 2022. May tinataya namang 529,000 ito hong nasita at hinuli ng Land Transportation Office sa nakaraang taon dahil sa mga paglabag ho sa batas trapiko. Batay sa datos ng naturang ahensya, ang karaniwang dahilan ng pagkakahuli sa mga motorista ay dahil sa paglabag sa Clean Air Act o Republic Act 8749, ang Seatbelt Law na Act of o RA 8750 at overloading. Ayon ho kay Land Transportation Chief Vigor Mendoza II, pinaigting nila ang presensya ng mga traffic enforcers sa daan para umano mas maging disiplinado itong mga motorista. Ito aniya ay magtutulak ng mga driver na sundin o sa mga driver na sundin ang batas trapiko dahil kaakibat nito ang kaligtasan ng mga tao sa daan. Kaya naman, prioridad umano ng ahensya ang pagbili ng mas maraming motor vehicles na gagamitin nga ng mga traffic enforcers para mas lumawak pa ang kanilang pagsisilbi. Pinayuhan naman ni Mendoza ang mga motorista na sundin nito ang batas trapiko, lalo na't mahigpit nilang pinatutupad nga itong no registration, no travel policy. Ito ay upang masiguro ng ahensya ang pagpaparehistro ng mahigit 24 milyon na sasakyang may expired registration sa bansa. Importante ani itong maparehistro upang malaman kung pwede bang ibiyahe ang kanilang sasakyan. Dagdag pa ng opisyal, hindi naman daw gusto ng ahensya na manghuli ng mga motorista at multahan sila, subalit kailangan nilang paigtingin ang kampanya para sa disiplina sa daan dahil ang nakasalalay dito ay ang kaligtasan ng lahat. Sa pagkakataong ito, abay kumuha na tayo ng mga balita mula ho sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial stations. Walkthrough na isinagawa sa rota ng Walk with Jesus para ho sa opening salvo ng ika-459th na Fiesta Senior ng 2024 sa Cebu City. May balita ang Bombo Radio Cebu. Nagsagawa ng walkthrough ang mga pinuno ng simbahan ng Basilica Minor del Santo Niño, ang pulisya at si Cebu City Mayor Mike Rama sa kahabaan ng Osmeña Boulevard. Ito ay para paghandaan ang mga kaganapang nakahanay para sa nalalapit na 459th Fiesta Senior 2024. Ayon kay Father Ayon Miranda, ang tagapagsalita ng Basilica Minor del Santo Niño, nasa kanilang desisyon sa ruta ng foot procession, isinaalang-alang nila ang ginagawang BRT construction at ang kaligtasan ng mga deboto, kung saan ang opening salvo ay ang Penitential Walk with Jesus na gaganapin sa Enero 11. Samantala, sa Enero 19 ay gaganapin ang Penitential Walk with Mary at ang Solemn Foot Procession ng imahe ng Santo Niño ay gaganapin sa Enero 20. Kaugnay nito, inilatag ng Cebu City Police Office ang kanilang mga plano sa seguridad at paghahanda para sa mga aktibidad. Bukod sa mga pagsusuot ng angkop na damit, pinaalalahanan ng kapulisan ang publiko na huwag magdala ng anumang ipinagbabawal na materyales tulad ng mga matutulis na bagay, kutsilyo at lighter dahil ito ay kukumpiskahin. Hinikayat din ang publiko na huwag magdala ng malalaking backpack dahil hindi ito makapasok sa basilika.
starting January 11 to 19. Then we remind everyone, no, as much as let's celebrate solemnity and safely and orderly. No, na let us remember na yung celebration natin for Fiesta Senior is our faith and thanksgiving to God being with us. No, let us remember that the childhood of Jesus reminds us celebrate it with deep faith, with reflection, and let us always remember that this is our expression of our faith and expression of our thanksgiving for the childhood of the Lord. Ating napakinggan si Father John Ayon Miranda, ang tagapagsalita ng Basilica Minor del Santo Niño. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Jeremy Balingit para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Balita pa rin mula ho sa ating mga probinsya. Ito hong isang lalaki dyan ho sa may Iloilo, abay sinaksak patay ng kaibigan matapos hindi nagpautang ng pera. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Iloilo. Patay ang isang lalaki sa Arevalo, Iloilo City matapos na pinagsasaksak ng kaibigan na hindi umano nito pinautang ng pera. Ang biktima ay si alias Alvaro, 39 anyos, habang ang suspect naman ay si Mark Escamos, 31 anyos, parehong residente ng Zone 15, Barangay Calaparan, Arevalo, Iloilo City. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Captain Mavin Laranio, hepe ng Arevalo Police Station, sinabi nitong bago ang insidente, magkasama pang nagiinuman ng dalawa nang nanghiram ng pera ang suspect at tinanggihan ng kaibigan. Doon na umano nagsimulang nagkainitan ang dalawa at kalaunay nauwi sa pananaksak. Ayon sa pulis, 5 stab wounds ang ikinamatay ng biktima. Nasugatan naman sa leeg at daliri ang suspect at ngayon nananatiling naka-hospital arrest habang nakatakdang isampa ang kaso laban sa kanya. Yung suspect is hihiram sana ng pera doon sa victim. Then siguro yung victim hindi natin alam kung may pera or wala, pero siguro hindi niya pinahiram yung suspect natin at saka may hindi pagkaunawaan sa dalawa. At the same time nakainom po sila, so doon yung nag-umpisa yung pagpanaksak sa ating biktima. Si Police Captain Mavin Laranio para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Kahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabomba at Cluster Nation, ang pagtanggal naman sa senior high school program sa mga universidad at kolehiyo ay hindi raw malaki ang nagiging epekto sa Department of Education doon sa Negros Occidental. Alamin natin kung bakit yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Bacolod. Naniniwala ang Project Development Officer 2 ng Department of Education Division of Negros Occidental na hindi apektado ang mga senior high school students sa probinsya ng Negros Occidental sa pag-phase out ng senior high school program sa mga state universities at mga colleges. Sa panayam ng Bombo Radio kay Ian Arnold Arnaiz, hindi malaki ang epekto sa isasagawang pag-phase out ng senior high school program sa mga state universities at colleges dahil ilan lamang ang mga state universities sa probinsya at hindi rin ang mga ito nag-o-offer ng senior high school program. Nilinaw din ito na ang hindi pag-offer ng senior high school program sa mga state universities ay hindi nagkakahulugan na kukunin na sa curriculum ang nasabing programa dahil hindi ito maaari dahil ito ay nakasaad sa RA 10533 o Enhanced Basic Education Act of 2013. Ayon dito, dapat ipapatupad ang senior high school programs dahil ito ay nakasaad sa batas at ay maaari lamang na baguhin kung ang batas mismo ay i-amend ng Kongreso. Samantala, inihayag din ni Arnaiz na wala namang programa na perpekto kaya hinihiling nito na sana sa pagpapatupad ng senior high school program ay siguruhin na ang mga asignatura na pinag-aaralan ng mga estudyante ay makapagbigay ng kaalaman sa mga ito na angkop sa mga trabaho na maaari lang pasukan sa kanilang pagtatapos. Kasi dito sa Negros Occidental, what we have here, if I can remember, if I can pinpoint it right, no, we have only the Carlo. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Fatal Shario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Balita pa rin mula sa ating mga probinsya.
Tuhong isang Dutch national na tubong Ilocos Sur abay inarestoho ng mga otoridad dahil sa kanyang bomb joke sa Lawag International Airport. Ang balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Lawag. Derwin Ocon sa Aviation Security Group sa Lawag International Airport na sinampan nila ng paglabag sa anti-bomb joke law ang isang Dutch national matapos ang kanyang bomb joke habang ininspeksyon ang kanyang bagahe sa departure area ng nasabing paliparan. Kinilala ni Ocon ang suspect na si Mary Evelyn Dolor Nguyen, taga Santa Maria, Ilocos Sur, pero isa ng German citizen, 70 anyos at retired nurse sa Germany. Ayon kay Ocon, patungo sana sa Metro Manila si Nguyen kasama niya ang kanyang pamilya mula sa pagbakasyon nila sa Santa Maria, Ilocos Sur. Subalit, dahil sa ginawa niya ay nanatili sa kustudya ng Aviation Security Group sa loob ng 3 araw matapos nilang sampahan ng kaso. Subalit, ibinesura ng piskalya ang isinampa nilang kaso dahil kulang umano sa element kung saan hindi nagkaroon ng komosyon at walang nagpanik na mga tao. Paliwanag ni Ocon na hindi masyadong malakas ang pagkakasabi ni Nguyen na may bomba sa kanyang bagahe, kaya walang nakarinig na mga tao sa lugar maliban lamang sa baggage inspector na siyang nag-report agad sa Philippine National Police matapos marinig ang bomb joke ng Dutch national. Sinabi pa ni Ocon na bago inaresto ang Dutch national ay ipinaliwanag sa kanya ang kasabihan na ignorance of the law excuses no one. Kaya iwasang gumawa ng ganitong klaseng biro, lalong-lalo na kapag nasa paliparan. Naalarma yung ating baggage inspector na OTS, kaya tinawag ng pansin yung ating mga naka-duting PNP security officers. Dumating yung ating EOD-K9, pinanel, negative naman. Tapos sinabi niya na joke lang. Alam naman natin na merong batas para sa anti-bomb joke law. Kaya in-explain ng ating investigador at ng arresting officer na ignorance of the law excuses no. Excuses no one. Kaya nga natin, kahit na biro yun, may batas na nagpaparusa. The law may be hard, but that is the law. Kaya nga. Inihayag pa ni Ocon na matapos ibasura ng piskalya ang kaso ni Nguyen ay pinalaya na agad nila at sa ngayon ay nasa biyahe na sila ng kanyang pamilya pabalik sa Germany. Dagdag pa niya na ito ang unang pagkakataon na may sinampahan sila dahil sa bomb joke sa nasabing paliparan. Hinggil dito, napag-alaman ni Ocon mula sa pamilya ni Nguyen na sadyang palabiro lamang umano ang nasabing Dutch national. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Lawag. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Romney Kimuyuga. Para sa #1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Dagdagan pa natin ang mga pag-uulat mula sa mga lalawigan dahil lang 55 taong gulang na lalaki sa bayan ng Manawag sinunog ang sarili dahil sa matinding problema sa pamilya. Alamin natin ang detalye na yan mula sa Bombo Radio Dagupan. Dahil sa matinding problema sa pamilya, ito umano ang dahilan kung bakit sinunog ng isang lalaki ang sarili nitong katawan sa isang bakanting lote sa bayan ng Manawag. Ayon sa caretaker sa lugar, naitago na lang sa pangalang alias Oliver. Natagpuan na lamang ang sunog na katawan ni Luisito Venaventura, 55 anyos sa nasabing lugar. Dumayo pa umano ang biktima sa isang private property na puntahan ng mga debotong may mga problema at pinagdadaanan sa buhay. Dagdag nito sa kanilang obserbasyon, bago ang insidente, tila normal naman ang kilos ng biktima kaya't hindi nila napansin na may balak itong kitilin ang sariling buhay. Magsasara na sana bandang hapon ang lugar ngunit nagtaka umano sila nang makita ang isang motor na nakaparada sa lugar. Kasunod nito, nang makaamoy na sila ng isang masangsang na amoy mula sa usok sa kakahuyan, doon na tumambad ang sunog na bangkay. Agad naman anya silang tumawag ng rescue mula sa hanay ng kapulisan at agad naman itong narespondihan. Lumalabas naman sa investigasyon ng kapulisan sa bayan ng Manawag na na-recover nila ang cellphone nito sa lugar ng insidente at doon na rin nakita na kinuhanan ng biktima ang sarili ng video habang binubuhusan nito ang sarili ng gasolina. Sa ngayon, kasalukuyang nasa funeraria na ang bangkay ng biktima at nakatakdang iuwi na ng kanyang pamilya sa bayan ng Santa Barbara. Dito kasi sir, normal naman kasi yan dito na kasi dinadayo kasi ito.
Hindi natin alam kung paano niya nagawa yan. Dito pasyalan talaga ito. Normal talaga ng tao dito. Pasok-labas sila. Sa karamihan din dito, mga albularyo din nandito, nagre-ritual. Ano yun sir, mga mag-sumsi pa yun, sumsi. Alas 11 ng tanghalian, nandito siya. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver Dacumo sa Guulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ibinunyag ng United States na gumagamit ang Russia ng mga ballistic missiles at launchers na galing sa North Korea para sa pag-atake sa Ukraine. Sinabi ng United States National Security Council spokesperson John Kirby na labis na ang nakakabahala ang hakbang na ginagawa na ito ng North Korea na nakikisawsaw sa gulo ng Russia at Ukraine. Dahil dito, ipaparating ng Estados Unidos ang nasabing usapin sa United Nations Security Council para naman sa malinis na paglabag ng naturang bansa. Maraming pinabulaan na naman ng Russia ang nasabing akusasyon ng Estados Unidos. Magugunitang noong Setyembre ng taong 2023 ay personal na bumisita sa Russia si North Korean leader Kim Jong-un at tinalakay ang potential military cooperation sa nasabing bansa. Ulat mula sa ibayong dagat, umabot na sa kabuang $6.4 billion na halaga ng pinsala ang tinatayang tinamo ngayon ng Japan nang dahil yan sa pagtama ng malakas na lindol doon. Ito ay may kaugnayan pa rin sa magnitude 7.6 na lindol na yumanig sa malaking bahagi ng naturang bansa kasabay ng pagsalubong ng bagong taong 2024. Sa ulat ay nilabas ng isang United States-based catastrophe modeling firm, sa ngayon ay umabot na sa mahigit 2/3 ng kabuang bilang ng mga residential properties ang napinsala ng dahil sa nasabing pagyanig. Bungaan nila ito ng seismic resistant structures na taglay ng karamihan sa mga commercial at industrial buildings sa mga apektadong lugar. Kung maalala, abot na sa halos 100 bilang ang death toll na naitala ng mga otoridad ng dahil sa pagtamay ng naturang malakas na lindol na una na ring pinangambahang magti-trigger ng tsunami sa ilang bahagi ng naturang lugar. Bombo Entertainment News. Lumabas ang Pinay actress na si Liza Soberano sa karerelease lamang na trailer ng isang Hollywood film na pinamagatang Liza Frankenstein. Si Liza ang gaganap na stepsister ng bida na gagampanan naman ni Catherine Newton. Ilan din sa mga pangunahing karakter sa naturang palabas na Cole Sprouse, Henry Eikenberg at si Harry Eikenberry at si Joey Harris. Mapapanood ang Liza Frankenstein sa mga sinihan sa Estados Unidos simula yan sa February 9 ng taong kasalukuyan. Kamakailan lang ipinagdiwang naman ni Liza ang kanyang 26th birthday kung saan binati rin siya ni Newton sa official social media page. Bombo Weather Update. Kabombo Podcaster Nation, sa ating weather update, ilang bahagi ho ng bansa ang makulimlim pa rin na dahil yan sa umiiral na easterlies at hanging amihan. She-line ho, ito namang nakakaapekto sa may silangang bahagi ng Southern Luzon at Visayas. Maaari ho itong magdulot ng mga biglaang pagbuhos ng ulan sa mga sumusunod na lugar. Diyan ho sa may bahagi ng Bicol Region, Davao Region, Northern Samar, Eastern Samar at Samar, Surigao del Sur at sa Surigao del Norte. Habang northeast monsoon naman ang makaapekto nga sa natitirang bahagi ng Luzon. Kabilang dito ang Cagayan Valley, ang Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora at Quezon. Sa iba pang mga balita ho sa oras na ito, may naitala ito hong antas ng gross international reserves ng bansa sa abot sa $102.5 billion noong katapusan huyan ng Disyembre 2023 mula sa antas ng pagtatapos ng Nobyembre 2023 sa na $102.7 billion.
Ang pinakahuling antaso ng gross international reserves ay kumakatawan sa higit sa sapat na external liquidity buffer na katumbas ng 7.7 buwang halaga na mga pag-import ng mga kalakal at mga pagbabayad ng mga serbisyo at pangunahing kita. Samantala bukod dito, ito rin ay humigit kumulang 6.0 na beses ang panandaliang panlabas na utang ng bansa batay ho sa orihinal na kapanahunan at 3.8 na beses naman batay sa natitirang kapanahunan. Ang buwan sa buwan na pagbaba sa antas ng gross domestic reserve ay pangunahing nakikita nitoong mga pagbabayad ng national government sa mga obligasyon nito sa utang sa dayuhang pera. Sa kabaliktaran naman, ang international net reserve na tumutukoy sa pagkakaiba sa pagitan naman ng mga reserbang asset o itong GIR ng Bangko Sentral ng Pilipinas at mga credit reserves ay tumaas ng 0.5 billion US dollar sa 102.4 billion US dollar na pagtatapos ng Disyembre 2023 mula sa antas ng pagtatapos ng Nobyembre 2023 na 101.9 billion US dollar. Samantala sa iba pang mga balita, nagbukas ho ng satellite pharmacy. Ito hong pamahalaang lungsod ng Taguig para sa mga enlisted men's barrio o itong EMBO barangays na nakabase o base sa desisyon ng Korte Suprema na ay nasa jurisdiksyon ng naturang lungsod. Ito ay matapos ipasara netong lungsod ng Makati na siyang dating mayroong jurisdiksyon ang mga health center sa naturang mga EMBO barangay makaraang magpasuna umano ang lisensya ng mga ito para nga mag-operate. Inanunsyo din ng Makati na hindi na ito makapagbibigay pa ng medical benefits sa dating mga residente nito na nanirahan sa Sembo South Sembo, Comembo, East Rembo, West Rembo, Pembo, Pitugo, Post Proper North Side, Post Proper South Side at Rizal. Ang binuksang satellite pharmacy naman ng Taguig ay matatagpuan sa Genesis Building sa 9th Avenue JP Rizal Extension dyan sa may bahagi ng East Rembo. Binuksan ito noong Biyernes nang mag-operate sa weekdays mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Makakakuha dito ang mga residente ng EMBO barangays ng gamot na nireseta sa konsultasyon ng telemedicine at maaari ding makakuha ng mga libreng maintenance medicines kung may reseta sa huling 3 buwan. Tatanggap din ang satellite pharmacy at magpoproseso ng mga aplikasyon para naman sa mga medical assistance. Dagdag pa mga pag-abalita, nagkakaisa ang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs at ang Senate Committee on Ways and Means kaugnay sa ilalabas na rekomendasyon laban sa mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Dito po yan sa ating bansa. Giit ni Committee on Public Order and Dangerous Drugs Chairman Ronald Bato de la Rosa na posible sa pagbabalik ng sesyon nila ngayong Enero ay isasalang na para sa plenary debates ang kanilang mga committee report kaugnay sa Philippine Offshore Gaming Operations ng talabag dito sa Pilipinas. Aniya, nagkasundo na sila ni Ways and Means Committee Chairman Sherwin Gatchalian sa rekomendasyon na iban sa Pilipinas itong operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators, subalit bibigyan sila ng grace period para naman sa pag-alis sa bansa. Ipaubaya naman nila sa Malacanang ang haba ng panahon ng grace period dahil sa kanyang rekomendasyon ay 1 hanggang 2 taon habang kay Gatchalian naman ay mayroong 3 buwan lamang ang balak ipaubaya na grace period sa naturang mga operators. Isa rin naman sa rekomendasyon ni De La Rosa ang option number 2 na kung hindi ibaba ng Philippine Offshore Gaming Operator sa ating bansa ay ilalagay ang mga ito sa isang lugar kung saan nakabantay din ng mga otoridad at iba't ibang ahensya ng gobyerno na may kinalaman yan sa kanilang operasyon. Samantala,
Samantala, nakapagtalaho ang Department of Health na abot sa 50% na pagtaas sa mga biktima ng naputukan mula Disyembre 21 taong 2023 hanggang Enero 5 taong 2024 kumpara sa nakalipas na surveillance period. Sa final report ng ahensya sa mga fireworks-related injuries sa nakalipas na Pasko at New Year holidays, nakapagtala ang Department of Health ng kabuang 609 individual na nasugatan dahil nga sa mga paputok. Ito ay halos doble na mas mataas sa 307 na kaso na naitala sa surveillance cycle mula December 30 o 21, 2022 hanggang Enero 5 taong 2023. Kabilang sa 600 at 9 na kaso ang 9 na bagong naitala na nasugatan mula January 5 hanggang January 6 ng taong 2024. Mula sa kabuang fireworks-related injuries, nasa 601 dito ang nasugatan dahil sa paputok. Isa ang nakalunok ng watusi at 7 ang nabiktima naman ng ligaw na bala. Subalit paglilinaw ng Department of Health, biniberipika pa nito ang stray bullet injuries at ang kanilang monitoring para sa tetanus cases dahil sa paputok ay magpapatuloy hanggang Enero 25. Karamihan sa mga naitalang biktima ng paputok ay mula sa Metro Manila na mayroong 320 o katubasuyan o 320 katumbas ng 52%, sinundan ng Ilocos Region na mayroong 10%, Calabarzon na mayroong 8% at Central Luzon na mayroong 43.7%. Mga kabombot ka sa nation, bago ang ating Orasyo Emperata, nais namin kayong imbitahan na maliban sa Bombo News Center, maaari rin po ninyong matunghayan itong ating 31 full digitalized AM at FM stations. At para sa mga karagdagang balita at mahalagang impormasyon, abay tumutok sa kanilang mga social media live nito ating mga istasyon. Nariyan ang ating mga istasyon para sa mga Bisaya. Nariyan ang Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro at ang Bombo Radio Butuan, habang ito namang Bombo Radio General Santos. At para naman sa mga Ilonggo, abay nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombat ka Star Nation, narito pang Orasyo Emperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna Siningalona. Balik na diri sa pagpangalagaan sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabembo or mga kabombo. Atensyon sa mga kauturan naton nga mga person with disability. Kita kapin begini ng may mga ID bala sa PWD kay ang Philippine or Person with Disability Affairs Office nagpaalinton
no, sa mga PWD ID holders nga nagakadapat pabutangan sang security label ang ila sini nga mga ID. Ang deadline is February 2024. I-check naton ini sa aton sini mga kabombo ang follow-up report ni Bombo Angel Tangel. Sa report na please kami. Bombo Cham nagpanawagan diri ang Iloilo City Government sa mga persons with disability ID holders sa pagpabutang na sang security label sa ila nga mga ID. Ini ang may kaangtanan ni Bombo Cham the last time sa issue sang mga peke nga mga PWD IDs diri sa Iloilo City nga ginagamit sa upo diri ang konfirmado ini siya ni Mayor Jerry Trenya. Sa interview diri sa Bombo Radio, kay Miss Eleanor Gregorio, head person o department head sang Persons with Disability Affairs Office, iyang pahayag nga yara pagid lamang sa 800 out of 15,000 ka mga registered PWDs ang nabutangan nila sang security labels ang ila nga mga ID. Suno sa iya, tubtub o kung suno diri kay Miss Gregorio, tubtub na gid lamang sa February 28, 2024 nga makabutang sila sang security labels Bombo Cham. Patag niya, after sang February 28, ang tanan man abi nga mga establishmento nga nagahatag sang discount, pwede na ini sila maka-refuse makahatag sang privilege ni kung wala sang security labels ang mga IDs nga igapresentar sa ila. Pero kung PWD ID sa ini Bombo Cham halin sa iba nga lugar, halimbawa abi sa probinsya nga wala sang security labels kagin present diri sa Iloilo City, pwede ini siya batunon. Pero klarohon ta lang ha, at mga taga Iloilo City nga mga PWD IDs gidiri ang ginatulog o kung encourage kaga mandatory ini siya nga pagpabutang sang security label Bombo Cham. Ang proseso diri tama gid lamang kahapos. Ang mga PWD diri nga may mga IDs dalon nila o kung nadalon nila diri ang photocopy sang ila ID front and back, i-present nila sa PDAW office. And at the same time, amo lang ginamang Cham matapos nila abigin submit sa Wibis abi nga adlaw pagka Biyernes alas 4 sa hapon nila pwede kuhaon kay ti ginakuan ginala nimo ginabutang nila ining sticker nga color blue nga do tama ni siya kanipis Bombo Cham nga once ibutang sa ID hindi ni siya basta-basta matamper kay kung kuhaon mo ini siya guba ni siya gilayon, it means tama ni siya ka id nga proseso kay ang kada ID naka-indicate diri kung ano nga number ang kumbaga equivalent kini ang specific nga ID. So it means hindi siya pwede magdoble. Ang amo ni siya Bombo Cham ang may kaangtanan ni siya sa ginpagwa ni Mayor Jerry Trenya way back nga Executive Order number 157 nga naga-install o naga-instruct sa pag-install sang security label sa mga PWD IDs. Mamatian tabala Bombo Cham ang kabahin sa nga pagpahayag ni Miss Eleanor Gregorio sang aton ma-interview. All holders are given 3 months para magpabutang sang security label beginning December 1. So until Feb 28 lang ang validity sang tanan nga PWD IDs nga wala sing security label. And after that, the establishments, all the business establishments and other entities nga nagahatag discounts may refuse giving the discount to a PWD ID holder kung wala siya sing security label. Ang ginhimo ina ni Mayor Trenya sang require ina para nga makontrol ina kag ma-avoid ang paggamit sang fake nga mga IDs, ginhimo ini ni Mayor Trenyas ang pagbutang sang security label. Ang process is for them to bring here their PWD IDs with a photocopy of the front and back of the ID. I-submit din nila. All IDs submitted for the day may be claimed the next day at 4 p.m. Tanan na mga releases starts at 4 p.m. the day after you submit your ID for security label installation. But for those unexpired IDs nga wala sa security label, that will not be honored after February 28 kung
malaan iya sa iban nga cities, pwede man nila ma-refuse. But kung la sila kabalo, daw wala man kita control nga i-disseminate nato ni nationwide, kaya this is only for Iloilo City. So, likewise, for IDs issued by other cities and municipalities that will be used in Iloilo City, wala kita iya, hindi nato na iya ma-refuse even after Feb 28, kaya they're not covered by the executive. Ang label nga ini, tamper-proof, meaning once i-tamper mo siya, maguba siya, hindi na siya mapuslan, no? And it is traceable. We can trace it online. So maybe when after February 28, pwede na namon depende pa sa desisyon sang amon diring security arrangements ni Mayor kung tagaan namon access ang mga establishments sa website sini so that they can check because numbered in ang label, they can check online if the label is authentic. As of now, very discouraging kay after 1 month, pila to sila nga 837, 800 pa lang. Out of bilang? Out of mga something like 15,000. Ang nakaparegister pa lang na, ma'am? Ang na-issue na yan namon ID. With seal, only 800 pa lang nakabalik din. Amo na gani ka-discouraging kay 1 month na nga announce na periodically remind PWDs to have their IDs installed with a security label. We will be most grateful. So, later on, kung magtinaguso na sila, base 2 days na kag makuha nila. Ginapanawagan gid sang Iloilo City Government kag sang Persons with Disability Affairs Office sang Iloilo City. Ginapanawagan naton ang tanan nga holders sang PWD IDs nga gin-issue sang Iloilo City. May ara kita executive order nga naga-require sa aton nga pabutangan naton sang security label ang inyong mga IDs. Validity sang ang gina-require kita nga magpabutang sa security label only within 3 months sang mga PWD IDs nga wala mabutangan security label. So kung mahimo palihog Karina dayon sa PIDAW office sa City Hall para mabutangan naton security label ang inyong mga ID. Bombat siyam na batian sa mga kabombo naton ang kabahin diri sang pagpahayag ni Miss Eleanor Gregorio sa aton interview. Alright, so liwat ganito Jel ang ipa-photocopy ang tubang kag ang likod kag isubmit. Lakip na sini ang PWD ID mismo? Ang PWD ID lang gid bombot siyam ang ipa-photocopy front and back kag ipasa lang sa ila. Kay ti ang purpose ning namin ko kung tingin photocopy mo ng imo sini nga PWD ID. Tubang kag likod. Pagpasa mo to sa ila, lakip na ang imo gidya PWD ID, ihatag mo to, isurrender mo kumbaga. Oo. Amo na bombot siyam kay ti isbutangan nila sa security label mo. Amo na siya bali. Hapos lang din siya katama actually sa mga kabombo naton na ihatag surrender lang dito kay di pagkaaga pa nila man or pagka next day pa i-release ining ID nila with security labels na ti ang problema diri bombot siyam kung magsunod ining pila ka mga PWD sa daguso abisang tawo kay ti do usually ang bagay ni Ma'am Gregorio diri last minute nga karambala na dira sila hinagaw ti out of 15,800 pa lang bombot siyam ti tama agid ni kadamo once magdinaguso sila by February ang muna guys sumong as early as January mas maayo nga makaamatamat na ang mga PWD with ID nila abi nga dalon dito pero ang isa diri sa klaro bombot siyam kung abi hindi na gid pwede makabangon abi ang holders ang ID nga ni pwede nga makapadala lang ang o kung ipadala lang bala sa kilala or immediate nga relative ining photocopy kag sila lang ni makahikot sa Iloilo City Hall. Alright, din nga ni talatapan sang PIDAW, sang Person with Disability Affairs Office?
ground floor lang yung Bombo Cham, ara kabi sa may Plaza Libertad, dira ka nga entrance ng City Hall. Pagsulod mo gid, left lang gid nga office, ang pinakauna nga office sa imo nga wala, amo nang Pidaw office. Subong gali Bombo Cham, tama, pakakuan, ligwas ang office nila, wala pa sang lawig nga pila mo. Alright. Mga balita halin sa Iloilo City Hall, ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Kung madumduman, si Mayor Jerry Treñas nagpagwa sang Executive Order 157 nga nagamando sa pag-install sang security label para iya sa tagsa ka ID nga gina-issue sa mga person with disability. Suno kay Mayor, madamo siya sang nabaton nga impormasyon nga may nagalapta nga person with disability ID nga peke. Diri iya sa syudad sa nga Iloilo. Sandi gani sa executive order, sinyati kay kadako sang discount 20%. Nga ginahatag sang layi, tidako kuno ang tendency diri nga magpameke ang iban just to avail sining significant discount. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo, kag sino makabenepisyo, makabenepisyo ila kaugalingon sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ano ba na ang nalakipan sang PWD discount? Pila ini siya? 20% discount and value-added tax exemption kung mayara ikaw sang PWD or Person with Disability Identification Card. Entitled ini sila banwa sa aton sini nga mga kabombo sa 20% discount kag VAT exemption sa pagbakal nila sa mga goods kag services sa tanan nga establishmento sa paggamit sang nasambitan sini nga discount sa aton sini nga mga kabombo. Katulad na lamang iya sang discount sa hotel, accommodation, sa mga restaurants, entertainment centers, pati gani iya domestic kag sea travel, sara nga makabenepisyo ang mga person with disability sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Same as with sa bahin karon iya sang pagbakal sang bulong. May mga groceries pa gid. Pero may mga pagsulundan man sa bahin karon sa aton sining gobyerno, particularly sa bahin iya sa Department of Trade and Industry, kung sa diin lamang kutob, ang sarang nga mapwede mo bala makuhaan sa discount sa paggamit sa imo sininga PWD ID sa aton sini karon nga mga taga Palamati. Amo ini siya ang benepisyo kung mayara ikaw sang PWD ID sa aton sini matag Palamati. Dako gidya ang mabulig sa mga matutuod nga mayara sang disability sa pag-avail nila sang services, sa pag-avail nila sang mga kalanunon, groceries ni Rabi, kag siyempre, sa aton sini nga matag Palamati. Iban pagid sini nga mga akomodasyon. Lantaw sila abisini, dira, pwede nila magamit ining person with disability ID nila sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Bangod man iya sa kaalam sang mga Pinoy, sara nga mapeke ining person with disability ID. Ipeke gani diploma.
Ano pag inang iban, mga solo certificate na mapiki gani. That is why nga ambal sang alkalde, bangod man sa report nga sini kanabaton, nga dapat mayara sang security label. So, ang deadline, February 28, kutob gin lamang dira. Why na sang extension? I-check ta pa na kung may extension o wala. But sa karon tuman pa lang iya kagamay ang nagpatakod sang security level kay diri sa syudad sang Iloilo as per record sang Iloilo City Government mayara sang kabugusan nga 15,000 ka mga PWD ID holders. Ti ang nagpabutang pa lang sang security level 700 plus pa lang. So, damo pa. Sobra pagkatunga. Sa aton sinima kabumbo. Kag palinton nga ni isang person with Disability Affairs Office, hindi na paghulaton ang 2 days before deadline or 1 day before deadline para nga hindi na ito ginutok. Sa aton sinima kabumbo. Ti may mga kilala ko diri bumbo Mel nagapamangkot. Sinya ti bumbo siya maglinyahanay sa Person with Disability Affairs Office. May priority man na da. Oo. Di ba? Itanan sila, PWD mo, may priority. Dira guro, alalangay ginang tanan, kitagsa-tagsa, may harasan disability mo. So, kung hindi mo yung gusto nga mag-grinutok dira, or whatsoever, mas temprano, siguro mas mayo, nga magpabutang ikaw sa imo sa nga security level. Total, isama lang kadlaw ambal sang head sang PIDAW sang Person with Disability Affairs Office sarang na nimo makuha pagkarason nga adlaw ang imo sa nga ID with security label na. 17 minutos nakaligad sa takna siningalaw na. Pagbalik nato na Banwa, local public transport na route plan sa probinsya ginalauman nga maprubahan sa first quarter sa tuig 2024. Kag istoryanta man transport cooperative nagpanindugan wala sang overcharging nga nagakatabo tungod uniform kag computerize ang ila charging sa pletihan. Balikan tayo ni matapos ang bilang kaimportante nga mga panumdumon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 31, 2023 to January 6, 2024. Ang Enero 5 amo ang first Friday of the year. Ang tanan nga mga devotees and non-devotees sang Sacred Heart of Jesus ang ginaagda nga mag-attend sang first Friday Mass sa among adlaw sa Latolda magasugod alas 5:30 sa hapon. Sa sining nga weekend, si Mr. Totong Villaruz kag ang iya banda are set to give the first Saturday of the new year a big bang. Pinaagi sa paghatag sa inyo sang isa ka great musical show sa concert at the Plaza. Magalanog alas 6 ang gabi sa Enero 6. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Enero 7, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kaisog kag kabakod agod pa nga tubangon ang mga pagtilaw sang tuig 2024. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024.
Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Money saving tips. Pigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastos. 6 minutos na nakaligad sa takna sining law na balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang syudad sang Iloilo ginalauman nga
i-implementar na ang Enhanced Local Public Transport Route Plan. It's either nga end of January or first quarter man sang 2024. Ining enhanced LPTRP sang syudad, amo na gani nga may tinaga nga enhance kay makapila naman ini kabes nga ginligwat, gin-adjust, so on and so forth. Para nga mag-synchronize, kumbaga, sa ginadihon man nga LPTRP or Local Public Transport Route Plan sang probinsya iya sang Iloilo. Kay hindi man lipod sa ibalo sa mga kabombo naton, madamo sa mga taga-syudad kag mga taga-probinsya sang Iloilo ang nahulan sang gindali-dali nga implementar ang sadtuanay LLPTRP sang syudad or LLL PTRP sang syudad. Anong LLL mo butsam? Lawlaw Local Public Transport Route Plan. Ti damo ano mo? Damo sang naulaan, damo sang balik-awot kag damo sang kapalpakan. Ti may konsyal gani nga nangayo sure. Ti sabay naman sa probinsya sa Iloilo, sini kuno nga first quarter, ginalauman nga maprubahan man ang Local Public Transport Route Plan sa probinsya. Ining LPTRP kabahin ini sang Public Vehicle Modernization Program, Public Utility Vehicle Modernization Program. Check ta ang detalye with the Bombo Lindsay Badilin sa report na please kamin. Dako ang posibilidad Bombotsam na ma-approve sa first quarter subong nga tuig 2024 ang Local Public Transport Route Plan sa probinsya sa Iloilo. Sa pagpakigamot naton kay Mr. Mario Nilos, ang head sa Iloilo Provincial Planning and Development Office, iyaging pahayag Bombotsam na pending pasubong ang approval sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board bangod dati may ara sa agreement sa LTFRB nga within this month probably or sa February may ara sa simulation anay nga patigayunon ang Iloilo province kung sa diyan may ara naman sa mga planned number of fleets kag ruta ang Iloilo province kag tiluyag diri sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga mas may ara na isang simulation kung dati makita ang actual situation para kung may ara man Bombotsam sa mga changes sa plan is gid dayon para nga hindi bala magpareho to sa una gid patuman ang LPTRP diri sa bahin sa syudad sa Iloilo nga tinag sala-sala ang iban sa aton ang iban nga mga pumuluyo mangin man ang mga drivers naton diri kag mangin mga operators. So ang agreement diri so status quo anay ang Iloilo province kag ang ining mga salakyan bangod nga tisang nagligad or sang una gid nga pagpatuman sa land transport or sang Local Public Transport Route Plan sa Iloilo City wala diri nila gin pahanubutan nga makasulod ang mga provincial jeepneys nga halin nga sa first town pasulod diri sa aton sa syudad sa Iloilo pero maayo man kay tiging kasugdan man sa city and sa province nga may ara sa gihapon sa mga provincial jeepneys naton Bombotsam especially sa first town nga as is anay sila nga pwede sila or manghimo sila sa gihapon diri makasulod sa syudad sa Iloilo. So may final plan pa man istoryahan pa man ina kadungan sa fleet size sa tagsa ka mga ruta. So sa simulation nga patigayunon syempre maga-monitor diri ang Iloilo province as well as sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kag may ara man actually sa bahin sa probinsya sa Iloilo sa mga consolidated naman nga mga ruta kung sa diin 72 na so madamo-damo nga mga consolidated routes sa Iloilo province sa buong Bombotsam. So sa simulation nga patigayunon maglawig ini sang isa or duha man kabulan so may ara dira syempre sa mga personnel nga
maserve nga mga commuters or bisan ang mga commuters naton mahimo man nga mag-participate mera sa mga saka panaog sa mga salakyan naton. So ma-observe man sa situation syempre ang PPDO or ang ining Provincial Planning and Development Office kag iban pagig nga mga empleyado sa Iloilo Provincial Government Bombocham. So may sa nasaling ko may mag-observe sila sa situation by late January ini siya maumpisahan na ini siya or late February ang ining simulation. So sa liwat, if ever may mga changes sa simulation, kung makitaan dito abi sa Iloilo Provincial Government kag sa LTFRB nga do hindi gid amo ang situation sa abi sa LTTRP nga ipatuman. So i-islan gid na kag bag-uhon gid na sa bahin sa Iloilo Provincial Government. Kung ano man niya, Bombocham ang maislan sa simulation, i-incorporate ina siya, base ina siya sa simulation, parang hindi man mabudlay para sa aton ng mga commuters, drivers, kag mangin sa mga operators. So ang pag-assign naman sa number of fleet, mabase ina siya or nagabase lang niya ang bahin sa provincial government sa data or sa statistics lang. So maayong may aras ng simulation, bangod nga tila ingid ya kung actual di balakag ara gid sa field o kung real time. Ari bala atong kabatian na papahayag ni Mr. Mario Nilios, ang head sa Provincial Planning and Development Office. Actually, pending ang approval niya kay ang agreement namon sa LTFRB within this month or within this period, probably mga i-schedule pa namon, may simulation kami sa province. What does it mean? Kundi may plan kami nga number of fleet kag ruta. Pero ang gusto sang LTFRB nga i-simulate namon gid ang actual nga situation para nga kung may changes sa plan, pwede na nila kaagad pwede namon ma-change, no? Rather than pa-approve namon kag may changes, no? So bali mo na ang simulation. So makuha kami sang mga sa enumerators namon kag ang contract of service to help us, siguro mga 15 sila to help us on the simulation, no? Kay ma-field work sila kag ma-simulate sang situation sa ground, no? So that's number 1. Number 2, tungod nga wala pa kami sang transport route plan, ang amon nga agreement with the city government before is that status quo lang anay kami, no? So meaning kung ang mga traditional ang mga salakyan nga nagasulod sa first town as is lang anay sila until and unless nga we could agree on the final final plan gid siya, no, kag ang number of fleet size, no. So that's why sa province ginapanilagan man namon. Pero as far as we are concerned, no, daw wala man kami sang negative feedback as of the moment. But of course, understandably, daw gamay pa pasayro, but siguro kung may klase na makita naton gid ang situation. But of course, we will be monitoring gid sa province man as far as that is concerned, no. So ang sa LTFRB naman siya is that may gin-provide sila sa amon sang summary of consolidation of routes, no. So may kopya kami sini nga gin-provide nila, so gina-monitor namon ang ining ilang figures, no. So bali as far as their report is concerned, record is concerned, daw ang number of consolidated routes nila is daw mga 72 sa probinsya, no. For us to approve, no, so may mga various approve sila nga mga ruta kag mga operators, no, sa various destinations naton sa probinsya sang Iloilo. So bali mo ng status subong as far as ang transport route plan sa province. Sa bago nga mga ruta, sir, sa lipasan nyo sa LTFRB, sakop na dala or dala na dala ang mga first town, yung mga jeep na makasulod rin sa city? Yes, dala na siya, no. May fleet size to siya. But of course wala sa ako ng figures, but basically mo na ang gin-submit namon. But of course ang siling ko i-validate namon na through simulation, no. So the actual situation on the ground, may mga personnel kami nga masakay manaog, no, kag ma-observe sang
sang situation sa mga ruta, no, sa various parts sang probinsya, sa northern, sa central kag sa southern parts ng province. Kano ni siya ganun, sir, as simulation? So basi by late January or early February, kay siyempre i-contract out pa namon ang amon mga contract of service to help us on the simulation, no. So After sa simulation, sir, ano ni dayon ng proseso? Nakadepende na din sa FFRB kung aprobahan nila kung makita. so kung may changes, may changes sa amon nga proposed plan, so i-incorporate na namon, no, based on the simulation. Parang actual na gid nga situation. So parang daw hindi man mabudlay sa part man sang mga operators, no, kag mga drivers kag ang mga pasahero mismo, no. Kay para at least daw realistic, no, kay ang amon nga pag-assign say number of fleet kag mga ano is on the basis of data lang mo, statistics, no. Pero lain gid kon manaog ka sa ground kag actual situation. So during peak hours, during mga slack period, so mawala namon kon during peak hours pa lang dapat nga fleet size ang ibutang sa amo nga ruta, and during the slack period pila ang ibutang naton sa amo nga ruta, no. So amo na basically ang nakita namon. Kati madamo gid yang ruta sang probinsya, no, 72. So amo na ang amon agreement man sa LTFRB. Siguro mga 1 month, siguro namon, siguro basi mga 2 weeks lang, tapos may data consolidation kami, mga another 2 weeks. So dira siguro nag-deploy gid namon na ang mga personnel namon at various route, no. Kag ang though they will also serve as the mga pasayro bla panaog pa. Pero may mga data sila, may figure sila kag may table sila nga i-determine nila ang nagapanaog kag nagasaka, no, kag sa diin sila kapanaog kag din sila gasaka. So possible nga aton nga LTFRB ma-approve siya first quarter? Daw dako ang posibilidad, no, na ma-approve siya. So amo na basically ang kag siyempre ang pag purchase, no, kapag acquire sang mga kooperatiba sang mga bago nga units kini depende ni sa transport route plan mo. So amo na siya, no, kay siyempre ang mga financier, mga banks gahulat sini diri, no. So amo na ang kuan. Nabatian Bobot Siam si Mr. Mario Nilios, ang head sa Iloilo Provincial Planning and Development Office, Bombot Siam. So amo na ang sabahin niya sa Iloilo Province, ito actually ang ining provincial land or ang provincial local public transport route plan. Yun anonimo ng reads ang ining ginobra nila, resulta iniman sa ginhimo mga survey, ang origin and destination surveys nagikan sa pag-interview man sa mga household, sa airport, sa seaport, land transport surveys kag roadside interview, ang boarding and alighting surveys kag traffic or vehicle count survey kag passenger load count. So sa tining katuyo Andre, actually agud man ma-address Bombot sa mo ang overlapping bala sa probinsya, sa ruta sa probinsya kag ruta sa Iloilo City, Bombot sa. All right. Now ang pamangkot sini adtong mga status quo nga sitwasyon sa mga salakyan from the province nga pwede makasulod sa mga terminal or sa nagadepende sa kasugtan sang city kag sa province i-carry over ini Bombolinsi sa pananglitan na LPTRP sa probinsya. May ara Bombot Siam nga i-carry over, pero sunod dali kay Mr. Nilios subject for approval ina siya sa gihapon sa bahin sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng kawon nila. Kung may ara sila sa after sa simulation, nakadepende kung anong maagrihan sa final plan na mismo kag kung ano ang fleet size sa kada man mga salakyan nga timagasulod man ri sa aton sa Iloilo City, Bombot Siam. All right. Ini si Bombolinsi, Ermitan Libade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombolinsi sa imo sining follow-up report. Ang aton lang siniyang when the time comes wala sang kibutanay, no? Kibutanay nga parehosad to bala sang gimpasar gin-implementar una-una ang LPTRP diri sa syudad sang Iloilo, no? Higos-higos na lang damo to nagkalastrok mo sang ugtaas.
no, ti kabay pa kay may ara na sang nakauna sa province, and then later on nagkakadapat naman nga we will give credit, no, where credit is due, nga naplastar sa Mayo, nakalabot kita sa enhanced public or local public transport na route plan diri sa syudad, and eventually sa aton sini nga mga kabombo, no, makasibo without overlapping routes sa bahin karon sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Kay ti amo na bala sa discussion naton previously with Mr. Jack Conlo and sumangman with Mr. Mario Nilios nga hindi katulad sang iban siniiyang lugar ang sitwasyon sang syudad kag probinsya sang Iloilo. No? Kay sa bahin iya sang syudad sang Iloilo sa aton sinimatag palamati, kung lang taon ni mo subong ang sitwasyon, ang awas sang progress ara na iya sa bahin sa mga first town. Namin ko bala nga ti kung sa syudad sang Iloilo nagagirinutok na din may mga high-rise building na, so on and so forth. No? Tiyang iban nagapangita naman sang lugar. Iban yung mga investor nagapangita naman sang lugar nga suitable para sa ilasin nga investment, and then malapit sa syudad sang Iloilo. So, napilian nila mga first town. Ang interconnectivity sang aton siniya nga mga dalanon lain sang sa iban. So that is why nga ti amo lang ning lauman ta way lang sang kibutanay kag way lang sang dako naman nga huol later on pananglitan nga ipatuman matapos kag ipatuman ang Provincial Local Public Transport Route Plan. 43 minutos sa nakaligad sa takna nga launa. Tikdo konektado manigyapon sa LPTRP kay isa sa mga requirement for the Public Utility Vehicle Modernization Program amo iyang pagpasar sang ordinansa nga Local Public Transport Route Plan. Now, sa bahin naman sang mga modified or shall I say modernized jeep o kung yung ginatawag nila nga minibus, lapit-lapit naman isa katuig ang ila sini nga existence diri iya sa bahin sang syudad sang Iloilo. Ti samtang naga-operate, nagabiyahe ang mga modernized jeep or mga minibus kani, may mga problema man nga nasalapo. Una, ti atong overloading nga may nagatirindog kag nagagrinotok na sa sulod sang modernized jeepney. Ikaduha, patal nga istorya, waya naga palariho, waya naga sernanto, kag sa paghusisa sa pila ka mga commuter, kag ginpalabot diring reklamo sa Bombo Radio, nga daw kasubo nga baseless ang pag-charge sang pletihan sang pila ka mga modernized ukon minibus. Pero transport cooperative diri nagapanindugan iya nga wala sang overcharging. Kay kuno uniform kag computerized man ang ila sini nga charging sa plitihan. I-check ta bala ang follow-up report ni Bombo Gladwin Gusilo. Glad sa report ta please kamin. Bombo Champ, nagapanindugan ang transport cooperative nga wala sang overcharging nga nagakatabo sa pila ka mga modernized units diri sa syudad sang Iloilo nga nagabiyahe tungod man nga computerized kag uniform ang apletihay. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Rizalito Alido, ang presidente sang Western Visayas Alliance Transport Cooperative Corporation Incorporated, iyabalag impayag nga istriktuhan pa nila ang mga passenger assistant officer o kon ang mga konduktor sa mga modernized jeepney nga amo Bombo Champ
Champ ang nagahatag sang ticket sa mga pasahero. Ti ini ang kasunod man sang madamo bala nga nagareklamo nga overcharging kag wala nagaalalangay Bobo Champ ang pagpanukot no sa mga pila ka mga modernized jeepney diri sa syudad. Dugang pa ni Alido ginaliwat sang pila ka beses sa mga konduktor ang mga circumstansya sa tion hindi insakto ang paghatag sang ticket sa mga pasahero. Sino kay Alido ini man ang nagalakip sang 3 ka memorandum bala nga pahanumdom sa pila ka mga public assistant officer diri sa modernized o diri sa Iloilo. Ti sa first offense Bobo Champ ginapatawag ang konduktor 5 ka adlaw nga suspension sa second offense, 7 ka adlaw nga suspension sa third offense kag termination na sa tion nga magalabot pa sa 4 ka beses ang violation. Ti samtang ginpayag man sang natungdan nga sa tion maguba balang ticket machine manual ang pagpanukot kag wala na magalawig bangod man gilayon man ini ginakayo sang ila nga information technologies. May mga inspector man sila Bobo Champ nga nagasaka sa mga unit kag naga-checkyar kung magpanghatag sang ticket sa kada pasahero agud mapasiguro nga wala sang daya. IT suno pa sa natungdan paagi sa ticket mabalaan kung ano ang kooperatiba ginasakyan, ano ang numero nga unit kag ano oras nga biyahe ang ginasakyan nga unit agud kung may mabilin nga gamit o kung may reklamo mahimo ini mapalapitan. Tidugang pa ni Alido paano makapasobra sang pliti kay fixed na ini ang ticketing device nga ginhatag man mismo sa LTFRB Region 6 nga taripa. Yari bala pamatian nato ng payag ni Rizalito Alido ang presidente sang Western Visayas Alliance Transport Cooperative Corporation Incorporated sa ato na interview. Sa nag-akusa rin sa nagreklamo ay identify yang plate number kag bus number kag cooperative para na may ang tanan. May araman guro nga mga bago nga pao na hindi pa mayo magamit sa machine. Kay may taripa kami na, may ginapalo kami kag computerized na charging uniform. So kung may ragid ba niya complain like that, tayo pa identify nila kag mabala naton kung ano giblangin na repair yung overcharge. Si discretionary action sundo na ito ng konsang libor, reprimand, second offense, third offense suspension, and then termination. So bali sir, ang sa ticketing device na sir, naka-fix na sir, no? Naka-fix na based sa taripa, na gina-issue sa LTFRB. Bali every pila na sir, pila ka kilometro sir na nagatugtog. Fix na ang rate mo per kilometer. Bali kung 4 kilometer na. Oo, kung 4 kilometer, amo nang ang ano kung magsobra may dugang. May additional na per kilometer sa PWD sa senior o kung sa regular ban o kung estudyante nga may discount. Computed na, computerized. So hindi pili ka pagusto ang paugid no kung mag-fix na. Hindi man ka gusto kay ba apik na makita na may inspeksyon no, may inspector report na sikap na mo na. Una tapos may additional. First 4 kilometer man ng regular. Oo. And then may additional ng 2 pesos and 25 cents tapos at 20 sa regular, sa 190 sa senior o kung PW o kung student per kilometer. Pero sir, ang manual kami, ara kami nga ticketing na ginaredy nga manual nga ticket. Okay. Sige sir. Ato nabatian si Rizalito Alido, ang presidente ng Western Visayas Alliance Transport Cooperative Corporation Incorporated. Bobo Champ, importante masuno sa iya bala Bobo Champ nga may mga ebidensya nga ipadala sa ahensya kasubang man nga pictures ng driver, plate number o kun ang ticketing bala Bobo Champ nga masubra para makabulig man sa investigasyon kag pagpataw man sang nagakaigo nga violation kag penalidad no sa driver o kun sa mga ipaw Bobo Champ. Alright, so amo na lang na advice naton sa aton sinima kabumbo if ever nga encounter ka mo sa amo sini nga sitwasyon mas mayo i-document nyo gid ang kung ano na ang modernized jeepney nga gininasakyan ninyo. No, kay there was a time bumbo glad nga naglibog ang ulo sa isa ka estudyante nga same lang iya sini nga ruta but lain-lain ang iya sini nga ginbayaran dito na nagumpisa kag damo man ang nagreklamo nga eksperyensya sa amo sini iya nga sahi isang sitwasyon. Naglabot naman gani sa talatapan isang Iloilo City Council kang advice ni Vice Mayor Jeffrey Ganson is that nga pablatter sila para nga mangin formal ang complaint
No? Mas maayo gid man nga kasubong sini para nga matumod naton kung sino mga nagapamintaha dira. Kay sa bahin sa nga transport cooperative ginahawa man sini nila iya ka insakto sang ila sini nga trabaho mo pero may ara ginaya kung kaisa bala bumbuglan nga mga irregularities o galing kon hambalo naton nga ti paano ko lang na pagyon ko lang na pasayluhon ko lang anay. Dira nag-umpisa ang problema basi nga mambal tong konduktor o kung sino man dira nga ti do saway man lang sa ila sige-sigihon tani. Do mga mo sinabala nga sitwasyon but mas maayo kon i-formalize ini para nga matumod kung sino nga driver diin siya nga kooperatiba na bilong kag para nga mapasabat kay bulig ta naman lang ni sa LTFRB kay kulang kuno tawo sa LTFRB nga maghusisa kag magmonitor sining mga reklamo bumbugladwen. Ti amo na bo jam ti aminado man bala ang kooperatiba nga iban nga mga passenger assistant officer o konpaw o konduktor no sa pila ka mga modernized na jeepney mga baguhanon ini kag iban pa hindi pa bala kabalo magamit ang bomojam ti amo man ako no isa ka rason kung iban sa mga posible isa ka rason kung may mga overcharging o kag posible man na bomojam may guba ang ticketing device ti duwa man lang na bomojam either sa konduktor o kun sa PAW o kun sa ticketing device suno man kay alido. Ti pero mahuya kita. Kung amo nang aton sini nga rason mahuya kita nga mo nga rason tanga man. Sa tinaga palang modernize. Di ba bumugladwin? Tinagalaong ka magambag ka nga modernize. Ano ini siya? Ang sharp, exact, specific, kag wala sang manual counting kay ti sa tradisyonal iya bumbugladwin. Di ba bayad gani no o pila ni sa 20? Regular, estudyante, do mo sinabla, may amo-amo man na sa bahin sang modernized jeepney, but sa nasiling na naton, ara na natanan sa system nila mo. So, ako bilang isa ka commuter or bilang isa iya ka taxpayer, nahuya ako magrason nga kay baguhanon ang passenger assistant officer, basi may guba sa system namon or hindi kabalo magamit sa system, do nahuya ko yung magrason sa amusina. Modernized ba? Di ba mong buglad? Oo, magani po mo champi. So, magani sa kakilala ko wala pa gani bago pa lang gani kapungkog yung tikita na wala anay gipamangkot ko di man naog bala po mo champ sa isa ka konduktor ti amo na ti na suno man sa iya ti ang ticket ti sobra-sobra kay dapat regular lang kay wala man siya naglabas sang 4 kilometer ti amo na po mo champ dapat i-trainingon ginato no ang mga pila ka PAW or passenger assistant officer at least hindi makatag bala sang problema sa pila ka mga kabombo naton nga hindi na ini mag problema pa sa pila ka mga commuters bala po mo champ ti nagakahikuan man ang pila ka mga pangalan sa mga cooperative diri sa syudad sang Iloilo po mo champ. Bagamuni accurate pa yang accurate pa yang traditional jeepney nga may konduktor bumbugladwen Amo gani abo mo champ. Kay di bla pagsaka na da sa mga traditional jeepney, pagsaka na da pila ni sa 50, mambal sa nung isa lang estudyante din halin, mambal sa Bangga 1, din manaog sa Bangga 22. Tiyan mo ni balahiran mo, ti accurate pa yang konduktor sa traditional jeepney or passenger assistance officer sa traditional jeepney sang sa modernized jeepney bumugladwen. Amo gid bombo champ mas accurate pa bala ang plitihay sa mga traditional jeepney kay ang sisini bala nga ginahatag sang passenger assistant officer kis abala bombo champ pulaan na ginapamangkot tong estudyante o kon PWD iban sa diretsuanay ang paghatag man sang ticket suno man kay alido kung mapamatudan nga may kapaltahan ang passenger assistant officer igapatawag nila ini kaga paghatagan man sang nagakaigo nga pinhalidad bombo champi amo na may mga suspension o termination nga paghahimuon no sa mga PAW officer at sa mga pila ka mga modernized unit diri sa syudad sang Iloilo bombo champi amo na dapat gid ako may mga kasubong sininga natabo i-picturean gid kagi reklamo gilayon no, sa pila ka talatapan or sa LTFRB o kon sa transport cooperative agud hatagan man sang tikang no sang transport cooperative ang kasubong sininga overcharging bombo champ. All right. Ini si Bombo Glady Gustilo para sa number 1 yung most trusted radio network in country ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio.
Bombo. Salamat gid na Bombo Gladwin na Gustilo sa imo sini nga follow-up report. Tikabay pa ang mga modernized jeepney ang nagauyat sini sa ila mga transport cooperative. Kabay pa mangin kung sa ano pa bla, isabuhay, kung sa Tagalog pa, isabuhay nyo ang tinaga sa ining mga unit, mga modernized. Dapat accurate, ina, may moderno bala nga inaccurate. Oh? Sa aton sini nga mga kabumbo. For example, lagari. Ito tradisyonal na nga gamit sang pandayang lagari, Bombo Umel. Ti paano kakautod sang ulot doon mo nga magtadlong. Oh. Ti siyempre kuritan mo na kag lagarion, pero samtang nga nagalagari kada manually, no? May tendency na nga maglain ang pulso mo, magtiko ang imo sini nga paglagari. Ti kinanglan mo na sang moderno nga gamit, bakal ka dira sang electrical saw. Oh? Saksak mo sa kuryente, kuritan mo, itadlong mo dira ang electrical saw, pagduso mo, tadlong mo na utod ya. Oh? Sa aton sini makabum. Moderno nga mga gamit. Ano pagid? Sa aton sini makuturan, mamanday ka, anong tradisyonal kag masami nga ginagamit? Sang panday nga panglansang, martilyo. No? Martilyo. Ti kung isa, bisan na no ka eksperto sa mga panday, gani, igatiko pang lansang nga ipulpugo nila. Ti kay moderno ng panahon, subong, anong ginagamit nila? Ti ining mga, ano kaninang tawag, ano ng tinaga, electric hammer, ba electric hammer, inang device man siya, pero may lansang na ganan sa sulod, kag itumukon mo lang. Sus, ano dayon ang tawag sini? Very, very specific sabla, very accurate ang iya sini nga pagpatibusok or pagpasalop sa lansang ni moderno mo. Oh. Sa aton sini makuturan. Ti karon modernized jeepney ibasol sa bagwanon nga passenger assistance officer. Ibasol sa system. Oh. Why taman siling iya nga amo ni ang tanan, may pipila siguro kag nagakadapat di nga i-correct nila kay mahuya kita gani. Oh, nga mayara iya sa mga irregularidad hilabi pa sa pagsukot sang plitihan sa mga pasahero. Sa aton sini nga mga kabumbo. Okay man inang mambal nga dapat may formal complaint, may amo sini. Ang formal complaint ginakinanglan gid man ina para nga ti maplastar black and white kag matumod kung ano dira ang mga nakomiter sini iya nga kasaypanan abisang empleyado sang isa ka transport cooperative. Oh. Pero sa kadamo sang reklamo, tinagakadapat man siguro sabahin iya sang mga officer sang tagsa ka kooperatiba nga magpatigayon man sila sang investigasyon, pagpanghusisa, kag sila mismo magtumod sa kung sa diin ang diferensya kag kayuhon ini. Oh. Kay hindi na kita iya makabaton pa sang mga rason nga bagwano ng konduktor or ang passenger assistance officer. May guba sa amon sining system, hindi kabalo sang magamit sa system, so on and so forth. Sa aton sini magkuturan. Mas nagamoderno iyang panahon, mas nagamoderno ang mga gamit, mas naga-accurate kag masiling naton 99.9% husto kon ang imo siniya nga gamit is moderno. Oh, hindi kay pinalagpat.
Ti ang reklamo sang pipila ka mga pasahero pagpungko iya palang way pagani mangkot kon sa diin ang iya sininga destinasyon. Gingaan niya na dayon sang tiket kag kung pila ang balayran. Imbis kung tani iya nga kayuhon sang transport cooperative ang ila sini iya nga serbisyo para nga maghamot sa mga commuter, daw ginagaan nyo pa sila iya sang rason nga maglasay. Kag maghambal iya nga ti daw hindi mayo kon modernize ang ginasakyan naton kay basi kon sa plitihan pa lang tayog na bulsa ta. Oh. But at the end of the day, dira nagimang kita padulong sa pag moderno sang aton sining mga kinahanglanon kay ti naiyara kita sa moderno na nga panahon. Oh. Ti ari na gid maning mga modernized jeepney sa aton sining mga kuturan, mas maayo kung pakamayuhon nyo man ang inyo sininga serbisyo. Oh, kag hindi na kita kuntani pa makasalapo sa mga problema or mga reklamo nga may mga kasubong sini irregularidad sa pagpanukot sang plitihan. Oras, 2 minutos na nakaligad sa takna nga las 2. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ang iban nga mga balita kag impormasyon hindi na naton matatapan itugyanta sa iban sini iya nga Manusim Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Inisibaw mo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 31, 2023 to January 6, 2024. Ang Enero 5 amo ang first Friday of the year. Ang tanan nga mga devotees and non-devotees sang Sacred Heart of Jesus ang ginaagda nga mag-attend sang first Friday Mass sa among adlaw sa Latolda, magasugod alas 5:30 sa hapon. Sa sining nga weekend, si Mr. Totong Villaruz kag ang iya banda are set to give the first Saturday of the new year a big bang pinaagi sa paghatag sa inyo sang isa ka great musical show sa Concert at the Plaza, magalanog alas 6 ang gabi sa Enero 6. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Enero 7, Domingo, imbitarong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kaisog kag kabakod agud pa nga tubangon ang mga pagtilaw sang tuig 2024. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024.
Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigo,
mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Saturday. Happy weekend. This is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. Today, we're supposed to interview ang aton nga winner si Sad Girl sa Pasig City. But sad to say, Sad Girl, wala mo na seen ang akon nga message sa imo. Wala mo man ginasabat. Kag wala ka nag-reply sa gina-message dira sa imo sa Bombo Radio. Supposedly, may interview na ako sa imo. And yesterday, nagpanawagan ako sa imo nga kunduyag mo, ano, nga mag face-to-face interview. Pwede gid magkadto ka diri sa estasyon sa Bombo Radio. And I was expecting kaina sa nagsaka ako diri nga ara ka na. But waay pa ikaw. Ano nangyari? Anong ganap mo dyan, Sad Girl? Sad ka gid. Kaya hindi mo ko ang imo prize kung hindi ikaw magpa-interview. But anyway, sa aton nga mga kabombo dira, kumusta ka mo? Anong ginahimo ninyo subong? Sabado subong? Naglagaw? Or ara lang stay at home? Nagapahuway-huway? Or saan tambak na labahin ang inyo ginaatubang dira? I hope busog ka mo ha. Ang iba naga on standby ang mga pagkaon sa ilang nga kilid, ang ilang nga tubig, samtang nagapanglaba. Kaya ti base, gutomon anytime may makaon-kaon. Anyway, I would like to welcome everyone sa sininga hapon, whether ara man si Sad Girl sa Pasig City or wala man siya. Tuloy pa rin tayo sa pagdala sa inyo sa mga makalilingaw ng mga istorya. Huwag kita nagkakahubsan diri sa mga hatag kita sa inyo. Magabasa kita sa inyo if ever hindi taman makontak si Sad Girl sa Pasig City or basig man makahingagaw siya. Sad Girl, if you are monitoring, if you are listening, palihog na lang check dira ang imong FB account, ang imong messenger. Kaya may gina-message kami dira sa imo. It is yet never too late. Alright, we have until, sige taga-ante ikaw, until 2:30 para nga mag-respond. Beyond that, maalang-alang na kita siguro. But anyway, try mo lang. Try mo gid. Mga kabombo, umpisahan natin ang pagtulong sa inyo sa Saniya Palatuntunan again. This is Tita Regine para sa Kahapon Lamang program on a beautiful Saturday. It's the 6th of January 2024. Here's Romuel Hambre, ang aton nga pambukas ng kalingawan para sa inyo from the Bombo Music Festival. Never change. Mayong hapon.
heart. You left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Oh yeah. I am a crazy boy in town, hunting for the girl that can't be found. She broke my dreams and run far away. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Oh yeah. And baby, if I found you, I'll never let you go. I'll find a way that you will stay with me. Yeah, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Baby, for you. Baby, for you. Never change. Romel Hambre. Good afternoon sa liwat. 18 minutos makalipas ang alas 2, magasugod kita sa pagbasa sa mga kasaysayan para sa inyo. Even though it's a Saturday, that is because no response, no reply sa gihapon. Si Sad Girl sa Pasay City. But anyway, we continue calling out to you and trying to get your attention. Sad Girls sa Pasay City, pwede ka pa kapahingagaw, batsyag-batsyag lang da. Kagpabatsyag man diri sa amon para anytime mapasulod namon ikaw. For the meantime, ari ang sulat ni Idol sa Buena Vista Guimaras para sa aton. And it says, Dear Tita Regine. Ako isa man kanagapamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Ining kasaysayan natabo sa barangay Old Poblacion, Old Poblacion, Buena Vista, Guimaras. Doog nga akong ginaistanan sa malawig nga tinuig. Sa sidlangan sa mga barangay, may busay nga nagailig. Kagamo ini ang ginadugukan sa mga tawo, mga residente, sa pagpanglaba sa amo nga tubig. Sa nakatungdan,
may isa ka kuweba nga tawgo naton Daliran Cave. Mga pulo ka metro sa mga kuweba, may malapad nga pastuhan sang hilamon, nga amo ang ginapahalban sang karabaw, baka, kag iban pa nga sapat. Tita Regine, apat kami nga magulutod, ang duha ko nga utod, nagtaliwan na, sang bata pa sila. Si nanay, nagtaliwan man, matapos magbunag sa ikatatlo ko nga utod nga babae. Duha kami sang utod ko nga babae kay si tatay, aniga pa nga buhi. Bilang, 3 kami sa panimalay. Tita, tungod sang amon kapigaduhon, ang akon utod nga babae, nagupod sa akon paryente, agud mangita obras sa Manila. Sa malawig na nga tinuig, wala kami nagkitanay o kon komunikasyon sa isa kag isa. Tungod sini, nagdesisyon ako nga magpa-adventurar man pangita sang obra, apang hindi magsugot si tatay, kay wala sang mag-atipan sa amon isa kabilog nga karabaw. Tita, agas sang banwa, Sabado nga adlaw, naglakat didto sa pastuhan. Naglakat ako didto, madamo nga mga kabataan, nga akon man mga katubo-tubo, nagapahalab sang ilaman nga baka, kag karabaw. Masadya kami nga nagtililipon. Naghampang kami sang baseball, kag palupad sang borador. Sa nagaamat na dulom ang kahaponanon, sa matapos ang amon masadya nga hinampang, dayon ko lakat, pakadto sa akong ginapahalban sang karabaw. Tita Regine, dako ang akon kakibot. Ngang akon karabaw, wala na sa iya hiligtan. Gibangita ko, hasta 10:00 ang gabi. Kag nakita ko, didto gali nagalok ko sa idalom sang lumboy sa pihak nga barangay. Ginguyod ko ang karabaw sa madalom kag malapit nga alagyan, hasta lang nga makadabot sa amon balay. Sang nagapalapit ako sa amon balay, nabatian ko ang nagabalingaso nga kaakig ni tatay. Nagalinagumba ang amon balay kay ginapanglampos niya ang gamit nga amon kinahanglanon. Sang pagsaka ako sa amon balay, ginpamangkot niya ako. Nga abag o ka lang. Ti, ginsabat ko, nga nangita ko sang karbaw kay nakabuhi. Dayon, ginhanot niya ako sang balakol. Bisan diin lang ako iguon nga parte sa akon lawas. Nabatyagan ko ang binhod kag sakit sang akon kalawasan. Kag nagabalanog ang akon kamot sa pagsagang sa iya mabaskog nga hanot. Daw hindi ko na maagwanta ang iya kapintas. Ang akon desisyon nga mangayo sang tabang. Nagsinggit ako sang tabang, pero ang akon kasilingan wala nagresponder. Kay puraw kababainhan. Tita, naglumpat ako sa bintana kag magdalagan, pakadto sa madulom nga kakahuyan. Kag dito ako nagpahuway, hasta kaagahon. Nagdesisyon ako nga maglayas sa balay tungod sa kapintas sang ako namay. Nabatian ko ang iya singgitan, nga kung madakpan ko ikaw, ang kalat, lawig sang karabaw, ibitay ta ikaw sulit. Tita Regine, nagdalikat ako pakadto sa busay, sa nagailig nga tubig. Nang hugas ako sang akon kamot kag lawas, nga madamo sang dugo. Dito nakakita ako sang shorts, kag bayo sa isa kahalayan. Akon ginkuha kag ginsuksok. Tita, bisan yara ako sa kalisod nga naaguman. Mapati ka kag sa indi, nakakadlaw ako, kay ang short pants nga akon ginsuksok, ang atubangan yara sa buli. Kag ang buli, yara sa atubangan. Kaagahon sadto, nagsakay ako sa pump boat, tabok pa Iloilo. Sang dito na ako, nagalakat ako nga dawala sang padulungan. Pakadto diri, pakadto dito. Kuntion na sang kasisidbon, akon ginahumlad ang akon banig nga karton sa likod sang poste, kag magpahuway. Tita, samtang ako nagapahuway, nagahibi ako, kay akon madumduman ang pagpalangga sa amo ni nanay. Kung kami magtulog, iya kami ginakantahan, kag ginadapulay ang amon ulo, hasta kami matulugan. Ang pagpalangga ni nanay,
wala sang kubus kagulang. Hasta nga siya nagtaliwan. Tita, kay wala man ako sang kwarta nga ibakal sang pagkaon, kunti na nga ako ginagutom. Kung makita ko ang tinapay, o kung mais nga pwede makaon sa dalan, akon ginakuha, kagpahiran, kay amo ini ang akon ginakaon, hasta lang madula ang akon nga gutom. Dayon ko dalikat sa isa ka gasoline refilling station, kag mag-inom sa tubig. Kay hindi ka man makainom tubig sa mga karinderya, kay akigan ka sa dispatchadora. Tita, kay gutom, kag kwarta ang akon kinahanglanon. Nag-apply ako sa isa ka karinderya bilang manugugas pinggan. Abaho, tita, ang tangkas ang akon hulugasan, tama, gid kadamo. Tiyon na sa akon paghugas, nasalapay ko ang madamo nga dosena nga pinggan. Nagkalahulog sa salong, kag nagkalabuka. Nangakig ang tag-iya sa amo nga karinderya, kag ginpabayran niya, ginbuhin sa akon sweldo. Kaya ang akon sweldo, tama kagamay, mga 2 ka bulan man nga obra ko, antes ko maimpasan ang nagkalabuka nga pinggan. Ginaantos ko lang, bisan wala asang sweldo, basta makakaon lang ako. Tita, bilang manughugas pinggan, daw hindi man kabulig sa imo personal nga kinahanglanon. Hindi man ako ka-employ sa opisina, kay grade 2 lang ang akong tinapusan. Nag-tricycle driver ako sa Haro, sa malawig ng tinuig. Hasta nga nag-driver ako sa tricycle. Tita Regine, masubo nga trahedya ang ako na agihan bilang isa ka tricycle driver. Nagabiyahe ako overtime sa gabi, agud maka-collection sang madamo. May isa ka pasahero nga nag-akupar sa akon padulong sa Lapos, sa Barrio Obrero. Sang sa madulong nga lugar nga dalan, nagsinggit ang akon pasahero. Pondo, diri lang, ari ang bayad. Nagabot siya sang kutsilyo sa iya hawak, kagin saksak sa akon. Maayo kay maabtik man ako magsagang, naigo ako sa akon butkon, kay naglapos ang kutsilyo sa akon kilid sang lawas. Maayo lang kay hindi tapado sa kamatayon. Naglumpat ako sa akon tricycle, kag magdalagan pakadto sa Tanod Outpost. Samtang nagailig ang dugo sa akon pilas, natumba ako nga wala pangalibutan. Nakamarasmas ako, pero yara na ako sa hospital. Kay gindala ako sa mga barangay Tanod. Sa hospital na ako, wala ako partidos nga nagaduaw sa akon, o kung maghatag man lang financial, bulig para sa pagbakal sang bulong. Tita, abi mo, nagbinaho ako sa sulod sang 3 ka bulan. Gin-refer ako sang head nurse nga anay tawgon suwa, nga karon DSWD, kagamo ang nag-asikaso sa akon tanan nga financial assistance. Gin-release ako sa hospital, kag nagbalik ako sa paradahan sang tricycad sa akon mga kilala. Sa nagapahuway ako sa atubangan, sa baligyaan sang relief nga mga bayo, may nagabot nga madamo nga mga items, nga ang tag-iya, isa ka Muslim. Dayon ko tindog, kag magbulig hakwat sa mamag-an lang nga mga items. Sa nakita sa tagiya nga Muslim, iya ako ginpalapitan nga mag-upod pamahaw sa isa ka karinderya. Kag didto niya ako ginimbitar kung gusto ko mag-upod sa Mindanao. Tita, insigida, wala ako magbalibad, kay wala man ako sa pamilya. Pagdason nga adlaw, naglakat kami, sakay sa isa ka kumpit. Sangyara na kami sa iya balay, nakibot ako, kay kunti una sang kasisidmon, nagahapa sila kag mga muyo. Kay boss ko siya, nagasunod man ako. Bisa nagalingin ang akong ulo sa malawig nga hapa. Ang kinabatasan sa Muslim sa malawig nga binulan bilang imo boss, amo ang pagbunyag sa imo. Tita Regine, nagpabunyag ako sa ngalan nga amuni. So nag-upod ako sa akong boss nga Muslim, sakay sa kumpit pa Malaysia para magbakal sa sari-sari nga dry goods para inegosyo.
Samtang nga nagabiyahe kami, isa ka trahedya ang natabo. Nga may isa ka kompit nga nagakarga sang small goods sa kalalawran sang dagat nga ginalaga sang Philippine Navy. Kag yun na machine gun. Tadlong sa amon ginasakyan. Nagdalagan ako sa idalom sang makina sang amon nga pump boat kag maghapa. Samtang ang akon boss nga Muslim nagasinggit, Allah help us. Tita, nakasiling ako nga amo na ni siguro ang katapusan sa akon pag-antos sa mga asod-asod nga nagaigpat nga bala sa machine gun. Pero sa kaluoy ni Lord, wala kami madisgrasya. Padayon ang amon biyahe. Hasta makadabot kami sa pier nga amon nga kaladuan. Sang amon pagbalik, tama kabaskog sang hangin, kag tama kadalag ko ang balod. Ang amon ginasakyan nga kumpit, nagasalom-salom. Nagapaabot ako nga dili na makabutwa. Pero sige ang akon operate sang makina, agud nga hindi lang maguban. Hasta tayo yun ang pagnavigar sa tungasang lawod sang Malaysia kag Palawan. Tita Regine, isa naman ka trahedya ang natabo. Tungod nga amon sa lakyan nga kumpit, nagalinggi-linggi sa lampos sang dalagong abalod. 3 kami bilang crew sang among nga kumpit nga amon ginasakyan. Ang amon isa ka upod nga Muslim, nahulog halin sa ibabaw, kag nagtupa siya sa idalom sang makina nga akon nga ginamaniobra. Anong natabo sa iya upod nga Muslim? Panubalikan natin ang iyang sulat diri, mga kabombo, sulat ni Idol sang Gimaras. Sa pagpanubalik sa kahapon lamang program, good afternoon, ang atong oras, it is now 32 minutes after 2 o'clock. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masamiman nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga 12:33 ang aton nga oras. Nag-reply diri sa akon yung nga personal nga pag-message kay Sad Girl sang Pasig City. Sad Girl, lagi siya kuno kabalo. Sad Girl, kung pwede, ma-replyan mo ang friend request sang Bombo Radio. Nag-message dira sa imo kay dira kita nga duha maga-istoryahanay. So please do it quick para nga makahingagaw kita ha sa pag-interview sa imo. Kung nagpamati ikaw dira, please check ang imong FB account kay may message dira sa imo ang Bombo Radio na gid para nga makaistoryahanay kita. Hingagaw, palihog lang gid. For the meantime, samtang nga gina-arrange natin, gina-try ta nga i-arrange ang pag-interview sa kay Sad Girl sa Pasig City. Padayon natin diri ang sulat sa ato ni Idol. Paliglagid na, Sad Girl, paki-check sang imo nga inbox dira kay may message sa imo ang Bombo. So Tita Regine, nahulog siya. Patay siya on the spot. Nagsinggit ako na ngayon isang bulig sa akon upod. Nagresponder siya, pero patay na siya. On the spot ang nahulog. Tungod kay brother sila sa religion nga Islam, daw ako ang iya ginasuspetsahan nga gintiklod ko hasa nahulog ang brother niya. Tita Regine, gunuyatan niyang akong duha ka kamot ngang iya tuyo, ihaboy niya ako sa kalalawran sa lawod. Kay dako, kag masukusog siya nga tawo, nagdalagan ako pa ibabaw, kag nagsinggit ako sa akon boss. Nagresponder ang akon boss, kag nag-usisa, hasta na pamatudan nga nahulog siya.
sa ebidensya nga nabali ang trangka sang portahan sang hagdanan. Tungod sa mabaskog nga balod. Tungod sini nga natabo, nagplano na lang ako nga magpauli sa Gimaras. Sa doog nga ako niya natawhan. Kag sa ako niya pagpauli, sa malawig nga tinuig, wala na ang amon balay. Kayang ako nahibaluan nga si tatay nagtaliwan na. Tita, nagkadto ako sa lulubngan sa akon amay nga nagahili. Kag maghambal. Tatay, ang akon paglayas sa aton panimalay, hindi inihantop sa akon tagipusoon. Kay ako bata pa, sa akon nga paghalin, ginakahinahanglan ko pa ang parental advice. Pero sa gihapon, ginapalangga ako ikaw bilang akon amay. Bisanyara ka na sa pihak nga kinabuhi. Sa malawig ko nga panglugayawan, kagkalalataan sa akon kabuhi, ginahanduraw ta kamo. Tatay, nanay, kagdo ako kautod nga nagtaliwan. Tita Regine, akon madumduman, may hurubaton nga nagasiling. Bisan ano kalawig sang prosesyon, sa simbahan man gihapon magabalik. Madamid nga salamat. God bless, Tita Regine, and more power. Tawag lang ako sa kay Idol. Salamat, kid. Ako background. Bombo Omer, please provide a little background. Kaya gina-arrange na, no? As far as I know, gina-arrange na ni Bombo Omer. Nag-iistoryahan na sila sa aton nga mga interviewee, si Sad Girl sang Pasig City. But anyway, sa imo sulat diri, Idol, yes, I agree with you, no? Ano man kuno kalawig, sa procession, sa simbahan gid gihapon, ang tuloy. So, ikaw, sa diin ka mga hilit sang kalibutan nga nakalabot sa gihapon, magpanumbalik ikaw sa imo gid nga lugar, sa imo nga duta nga natawhan. I know, hindi mo man tani iluyag, no? Ang paglaya sa to, apang bangod sang pagpamintas sang imo nga amay. Amo ina ang nagtulod sa imo. Kag hindi man hamak ang imo nga na-experience sa imo nga paglayas. Kag it has not been that easy ang life para sa imo. But it is good that there are people nga nakilala mo, nga kung sa diin nakatrabaho ikaw, although may mga trahedya gihapon, no, nga nagkalatabo sa imo, but then ang ina nga mga butang, no, amo lang man na siguro ang mga pamaagi so that magsulod sa imo isip nga mas manami siguro mabalik na lang ako sa akong nga lugar. Nothing feels, no, like being home. Nothing beats like being home. Kay imo lugar, imo natawhan, that means mga paryente nyo siguro ara pa dira, makilala mo ara pa dira, and you would feel more secure dira sa inyong lugar, even if wala na ang mga tao nga imo ginaasahan, nga imo pamakita, ang mga tao nga miyembro sang imo nga family. But of course, life goes on. Kag we don't know kung sa diin ka pagid, no, dalon sang imo nga kapalaran, but wherever you go, hindi gid maghalin sa pag-uyat sa kamot sang ato nga Ginoo, so that tuytuyan ikaw, kag dalon ikaw sa direksyon nga luyagya nga dalan sa imo. Maraming salamat sa imo, Idol, for sharing with us this beautiful story of yours. 39 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon, magapanubalik kita and we will see if makahingagaw kita interview sa aton nga winners. Tagihapon, this is Tita Regine and this is KALP. Magabalik kita pagkatapos ng gid sa pinaka may importante nga mga kahibalo. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag Kabombo, 41 minutes after 2 o'clock. Palihog lang dira, alert sa imo. Sad girls ng Pasig, ginatawagan ikaw subong. So, palihog sa bat sa gilayon sa imong cellphone so that we can put you on air kag makahingagaw kita interview sa imo. For the meantime, sa mga nagpadala sa ilang makasaysayan, I would like to inform you nga nabaton ko ang inyong mga sulat kaangay ni Trulala, Neni Trulala. Sansara, may second story siya para sa aton. Gina-acknowledge ko lang, no? Ang imong mga story, nabaton ko siya, gina-inform ko ikaw ang ginabaton ko siya. And yes, ang imong mga request, wait lang. Ano ganyan mga request? No, Monday, no? Monday mo. Okay. January 9. That's a Tuesday. January 9. Si NB naman, luyag niya, ng iyang sulat, basahon naton. May another story naman siya para sa aton. Luyag niya sa Monday, January 8 naton, nga pagabasahon. Alright, I guess on standby na ang aton nga winner, si messenger, medyo delayed. Sige, it's okay. Sige, palig lang ko. Pakita natin siya, ha? Check natin. Si Sad Girl sa Pasig City. Good afternoon, gid sa imo, Sad Girl. Hello, Tita Regine. Hi, hello. Ano ikaw? Are you in your work? Nagaobra ikaw? Nga daw wala mo gid na check ang imo nga ano or may power na kamo dira? O kung wala sa gihapon? Solar. Solar. Solar lang, tita. Sige. Hingagawo naton, ha? Ang pag-istorya sa imo. Ang i-share mo diri sa aton, atong natabo sa inyo nga family, like ang imo nga mother, gamay ka pa, nabungguan siya sa motorsiklo. And then, ano ginang impact nga ang do kadako sang ginbag-o sang imo nga mother just after nga na-aksidente siya? Batian mo ako? Hello, tita. Oo, batian mo ko. Oo, batian ta ikaw. Sige, liyog sa bat. Batian ta ka, tita. Liyog sa bat. Sang ako batian ta ka. Oo. Ang pamangkot ko, ano gito natabo sa imo nga mother? Grabe gito. Na ano siya na disgrasya sa motor. Mabakal siya tani isang handa ko sa birthday ko sa February 1. Galing sang nagkasakay siya sa motor sa tiyo ko, nagtabog siya sa motor. Okay. Amo to nga gindala siya sa provincial nga sa may hospital sa Pututan. Galing way siya hindi kasarang ang Pututan, gindala gid siya sa city. Amo to nga pila siya ka months nga na hospital. Kag pagwa na amnesia gid sa. Na amnesia siya. And then pagwa niya na tingala kung mo nga do may naglain sa iya nga hitsura. Ano natabo sa iya hitsura? Nagkiwi iya ba? Anong impact gid haw? Bali ulo yan na ano gid? Na damage na Oo, yang ulo yat ang ulo yat kita gin operahan. I see. So pagwa niya do hindi niya kamo kilala. Anong inyo nga nanging reaction? Pasensya sa delay, ha, mga kabombo, kay T, naka-messenger kita sa pag-reach out sa iya. Pasensya lang sa delay. Nakibot man kami. Nakibot man kami, tita, kay siyempre, pag abot siya sa balay, hindi na kami makilala.
Yun pamangkot siya kami kung kay sino kami bata, nga ara kami sa balay nila. Ay ba si Papa gani yun sipa sa ospital pa lang kung sino daw si Papa. Kaya hindi man makilala ang inyong nga father. Pero all throughout, ang inyong man nga father ang nagabantay to sa iya, ang inyong man nga father ang nagasustain sa makinahanglanon niya. Is that correct? Oo, si Papa Okay. Oo, tita, si Papa nag-leave siya sa obrahin mo. Okay. Naka-mention ikaw, nga sang nagwa na ang inyong nga mother sa hospital, nagadinalaga siya, sa maumpawan siya. Part pa ni sa iyang pagka-amnesia, nga feeling niya, abi niya, single siya. Ano, tita? Siling mo nagdinalaga siya sa maumpawan, ang imo nga mother. Sa nagpuli na siya sa inyo. Ti ano ni man, epekto pa ni sang iyang amnesia, abi niya, dalaga siya, kag wala siya sa pamilya. Anong reaction sa inyo nga father, sa iyang actuation? Wala man kay Papa, kay si Papa hindi man pinipirmi ara sa balay, kay kaubraman siya mo kada bulan, may isa lang ka beses magpuli, may ara gani nga kada 2 months amo sa magpuli. Amo na doon di man halata siguro. Anong mga pagbago, anong mga pagdinalaga ang ginahimo sa inyong nga mother? Nagasuksok sa mga shorts nga sang una, sang way pa siya na disgrasya, nagabistida lang ginasa, tapos sang na-amnesia na sa bala, nagasuksok sa mga sexy nga bayo, permi siya galagaw, o din siya nga mga balay. Noong pawan gid man siya sa iyang amnesia? Oo, dugay-dugay man tita. Tinuig, binulan? Sobra man 1 year. So wala yagid ka mo nakilala nga pamilya niya kamo. Ang thinking niya, dalaga siya. Why siya bana? Why siya kabataan? Doon mo na? Oo, tita. Okay. Tapos kadamo sa mga nagalatabo sa imo, like natetanus ikaw, natuhog sang asalan ang imo nga tiil, pero daw no reaction ang imo nga mother? Oo, tita, kay itong natetanus ako, ang tiya ko pa, balay pa kaduwa ni mama, ang nagsiling pa nga dalon ako sa ospital, kay si mama, wala lang siya. Okay. And then, parts ng mga pagbago sa imo nga mother, atong nagpahibalo ikaw, nga grabe ang dugo sa imo nga tiil, kay ti daw natuslok sang asalan, sang nagpabalo ikaw sa iya, daw wala lang niya reaction sa iya, and at the same time, amo to nga tinion, naga-entertain siya sang iya nga textmate sa balay sang imo nga lola. Kabalo man yung father nyo sang ginahimo sang inyo nga mother? Oo, tita, kay pag sang time nga to, ginwaya kami ginako nga bata ya kami. Hello, tita. Nga wala ya kamo ginako nga bata niya kamo. Sige, istoryahi kami. Bala niya kami nga, ay sino, hindi niyo ko mama, ato yung mama mo, ngintudlo ya tiya ko. Seryoso siya? Bali, is this, sa ini nga mga tinion, may amnesia pa ni siya or naumpawa na siya? Batian mo ko? Hello, tita. Oo. Siling ko. Sorry, nagadula-dula abi yung signal ko. Oo. Hindi ka pwede sa cellphone? Sa cellphone, hindi ka pwede? Anyway, ano imo sabat? Hindi siguro kayo message lang. Tama, okay. Hindi kayo. Sige, ano imo sabat sa ako nga pamangkot? Ano man sang ginadeny niya ikaw? Part pa ato sang pagka-amnesia niya or gusto niya ikaw nga i-deny because gina-entertain niya ang iyang textmate? Sang ginaano, tita? Sa naga-entertain siya sang iyang textmate. Hindi siya luyag nga makabalo iya textmate nga may bata na gali siya?
Oo, hindi siya gusto nga mabalaan nga may bata siya kay bali taxi driver tong textmate niya mo. Oo. Baligin pa ako, kami sa tiya ko nga bata. Kami sang tiya ko. Tagambalya. Nasanay lang na sila nga tawgo nila ko nga mama man. Aha. Pero ang mama nila ato ya ha. Ngintudlo ya tita. Ang tiya ko ngintudlo ya. Okay. So ano to, ginahinabunan niya lang para nga hindi ma-disappoint ang iyang textmate or kabahin pa to sa iyang pagka-amnesia? Basi kung ginatabunan niya lang siguro kay why naman siya amnesia, madugay-dugay na. Na-cure na siya sa iyang amnesia. But this time, daw hindi naman nami, no? Ginahimo sang inyong nga mother, nga nag-entertain na siya sa mga textmates sa balay sang inyong nga lola, and then ginadeny niya na kamo before sang iyang textmate. So balik grade 3 ikaw sang naglayas ang imo mama. Pero nagbalik man siya sang pagka grade 6 mo na. So di siya nagkadto nga naglayas siya. May ginupdan siya nga textmate niya man. Amo na nakabata sila sang textmate niya nga to. So are you saying nga naguba gid ang inyong pamilya? Bangod sang obra sang imo nga mother? Oo, tita, bale subong gani broken family gid kami. So nagbulagay gid sila sang imo nga father. Oo. Masulat naman ko sang second story. Sure, sige. So kumusta man niya ang imo nga amay? May family man siya nga iya? May aram naman siya. So kanya-kanya na sila nga families of their own. Pila gani kamo ka mag-utod? Oo. 3 kami sa papa ko gid, tapos may 2 si mama ka bata sa ikaduwa yang nga bana man. Okay. Is it true nga nakaagi ka nga na-depress kag nagtuyo ka nga utason ang imo kabuhi? Anong imo ginhimo? Istoryahi kami. Nag-inom ko tita sang sang hilo bala nga para sa sapat. Ay, super depressed na ako. Tapos nagpa-abroad abi si mama, why siya nagsiling sa ako nga malakat siya. Tapos nakibot ang kubala nga, ato na siya sa abroad. Tapos ni 5, why man siya may ginatag sa amon. Bali, dito niya lang sa laki, ginapadala bala. So bali sang nagbulagay si mama mo kung si papa mo, sakay sino ka mo nga poder nagastay? Sang may pa ko singbana sa galumpat-lumpat bisan diin lang nga balay sa mga kaparintihan manamon, diara dira sa city, sa lolo ko, tungkay pa si lolo ko napatay, mayara man dira sa pututan, sa mga katiyaan ko man. So bali wala ka mo yung inakop sang isa sa mga ginikanan nyo, like say naghambal bi si papa nyo nga ti sige kita na lang yung mga buhi, or maybe naghambal abi si mama nyo nga ti sige diri lang kamo sa akon bisan ba yung bag-o na ako nga family. So wala gid. Wala gid si papa tita kay mas priority ya second family man mo. I see. Kaya kanya-kanyang pangabuhi na gid sila, no? So kamuya ang daw na displaced nga mga kabataan. Ikaw ang subang? Ano tita? Subang ikaw? Ang magulang ko tita ara dira sa city, may pangabuhi naman siya. So ikapila ikaw? Ikapila ikaw? Hello, tita? Oo, ikapila ikaw sa inyo nga mag-ulutod? Ikaduwa ako, tita. Ano ang rason sang imo nga depression? Ta? Ano ang rason sang imo nga depression? Ano? Ano ang rason sang imo nga depression? Ano siling mo, tita? Siling ko, ano ang rason nga ang na-depress ikaw? Sa depression ko, tungod sa broken family, tapos do sa wala na lang kami sa mga ginikanan namon, kung sample mangayo kami sa bulig, wala lang. Okay. Mas akig pa sila sa amon. So wala na may nagatatap sa inyo. Pinabayaan na lang kamo, mga paryente na lang ang inyo ginapang kadtuan. Pila imo edad sang nagkamigo ikaw? 6
16. 16 ka 16 lang. ko, tita. Okay. Ang imo yang amigo pila iya edad? Oo. 16 man siya, tita. Ba parehas pa kamo nga mga bata. And is it true nga nag-live kamo together? Oo, tita. Sang 16 man edad namon, nag-live-in naman kami. Okay. So sa nag-live-in kamo, sa diin kamo nagstay? Sa poder, kay sino poder kamo nagstay? Dili sa poder man sang family, sa amigo ko. Okay. Kaya wala naman siya tatay mo, bali nanay niya lang. Why siya mga utod? May utod siya, 2 kabilog man. Okay. So baton ka man sa iyang nga mother? Bali ano siya, agot siya. Oh, okay. Okay man relationship mo? Baton. Alright. Kay kabalo siya sa imong Baton niya man kay... Yes? Ano, tita? Kabalo man ang imong mother-in-law, sa imong inagihan, sa imong background? Oo, tita. Balaan nila kita ng tanan. Okay. Nakapadayon ka sa imong pag-eskwela sa nagbulagay na ang imong mga ginikanan? Oo, tita. Galing hasta lang ko grade 9. Okay. Ang imo yang live-in partner, nakatapos? Grade 10 lang gid siya. Grade 10 lang gid natapos na. Okay. Balikan ta to sang nag-attempt ikaw nga mag-suicide, nag-inom ikaw hilo. Paano ka nga nakaluwas? Kay isang pag-inom ko hilo, ara ang tiyo sang sang bana ko. Nakita ya ko nag-inom, tapos yung tawag yang bana ko nga si Ading na si Sadko na kainom hilo. Amo to daw yung gintingal nila ko sang kalamay. So amo na nga gindala ikaw sa hospital and nakaluwas ikaw. Oo, tita. Sino Pero gindala nila ako sa ospital, sa probinsya lang ospital, pero hindi makasarang ang sa probinsya ang ospital. Gindala nila ako sa city. Nga ang Tapos sulod ko sa ICU. ICU ka gid. Okay. Oo, kay 50-50 na daw ko mamal sang doktor. So sino ang nag-atipan sa imo sa hospital? Ang ko man, ang migo ko pa sadto. So are you saying... Bala ko man subong bala tita, amo man ang okay. So migo mo sadto, subong nagdayunay, nagid ka mo nga duha. Ano, tita? Bali nagdayunay, nagid ka mo sang imo migo, sang una. Nagpakasal na kamo. Wala pa na. Nagaplano pa lang mas next year guru. Okay, may baby na kamo? Oo, tita. Manog for sa February 1. Dungan man birthday namon. Wow, na-timingan gid no. So pila na kamo katuig or pila nang edad ninyo subong sa imo husband? 16 kamo, sa nagmiguhay kamo, nag-live-in kamo. Subong pila na mga edad ninyo? Sad girl? Hello, tita. Oo, pila na edad niyo subong? Hello? Oo, I was asking you, pila na inyo edad subong? Kay 16 years old ka mo sa nagmiguhay? Subong ka mo man gihapon? Ang balibana ko. Pila edad niyo subong? 22 na ko sa February 1, tapos ang bana ko, 22 siya. So malawig naman ang inyong pag-upod nga duha, no? Sang ginimo mo to ang pagtuyo nga pag-utas ng imo kabuhi? Sang nakaluwas ikaw? Anong imo nga nangin balitsagon? May paghinulsol ka man nga ang ginhimo mo ato? Sa naumpawan ko, tita, nagkahinulsol man kay hindi sa tanan nga problema, madala sa suicide. Tanan nga problema, solusyon man gali mo. So ano ang imo nga mga realizations sa imo ginhimo nga pag-utas tani sa imo nga kabuhi? Na-realize ko nga ya kabuhi, marahalon,
Dapat halungan gid naton. Pag dapat ang mga problema do parehas lang sang math mo. May solusyon. Okay. Correct ka, no? Kada problema may solusyon gid. Bisan calculations pa na may sabat gid dira. Correct ikaw. So kumusta na kamo subong? Kamusang imo Pwede nga mo live-in ma-solve. partner? Oo, pwede gid ma-solve. So kumusta na kamo subong? Sang imo nga live-in partner kag sang inyo nga bata? Okay man tita, biskan pigado, at least nagapalanggaanay. Aha. So may plano mo kamo nga magpakasal? Panay, kung may problema, ginaistorya namon. Aha. That's very good. So can you say nga ti naka-recover ka na gid from your depression? Sad girl. Kay bisan ano man tita, nagpatindog kami sang balay nga amon, bisan gamay lang. So Hello, can you tita. Oo, can you say nga ti your Kay bisan kabudlay son signal Albi, no? But anyway, sige, amo na lang ni akon pamangkot sa imo. O can you say, can you claim nga you are over with your depression, tapos ka na sa imo nga depression nga episode sa life mo? masay ko tita. Medyo may ara pa nga gamay nga depression nga nabilin. Pero Aha. ginaamat-amat ko man kahil. Aha. Mayo gid, no? Kay ti batuan mo man so far, and I'm sure nga ang imo nga family, especially ang imo nga bata, amo gid ang nagahatag sa imo sang inspirasyon, nagahatag sa imo sang motivation nga batuan and to be strong sa pagpangatubang sa mga tanan nga mga pagtilaw, mga challenges sa aton nga kabuhi. May luyag ikaw nga ipalinton sa aton mga tagpalamati, ilabi na gid ang mga naga-suffer man sang depression kag may suicidal instinct. Ang masiling ko lang sa ila tita, kung depressed na sanda, daad, hindi sanda mag-iisip nga tapuson nanda yun nanda kabuhi nanda. Pangita sanda ka isa ka tao nga pwede nanda masugidan ka problema nanda, nga makalaygay ka nanda, para mabawas-bawasan man niya sakit o kung depressed nga nabatsaga nanda. Aha. So bali amo na ang imo nga ginhimo para nga mabuligan ikaw, makahalin ikaw sa imo nga period of depression, may gin-sharean ikaw sang imo nga mga problema. Oo tita, Okay. balit mon siya pero may ang nagalaygay sa akon. Sino ang imo nga partner? Ano tita? Sino na ang nagalaygay sa imo? Sino Sorry, na gid, tita. Ano Sino po na ba, ang tita? ginasharean mo sang imo nga mga problema? Kag nagalaygay sa imo? Ang partner ko man. Okay, sige. So ano subang ang inyo nga mga plano sa kabuhi? Both ka mo nagatrabaho sang imo nga partner? Nagaano lang tita, nagapanguma, nagatanom sa mais, palay. Okay. Kumusta Bisan naman? ano lang nga, pwede matanong. Sige. Gabuligay ka mo sa imo nga partner, for sure. Kumusta naman ang inyo nga relasyon sa imo nga mga ginikanan? Hello, tita. Oo. Ginakamusta ko ang imo nga relationship subong sa imo nga mga ginikanan? Mga ginikanan. Oo. Kumusta ka mo? Ang sa mother ko, tita, okay man kami subong. Sa Okay, Manila good. siya subong mo. Tapos ang sa father ko, medyo lang. I see. So, I am hoping, I am praying, the parts ng imong healing, ang pinaka-necessary gid, no, nga step is to learn how to forgive because there would be no healing kung wala sang forgiveness. So, in your heart, dapat tudloan mo gid ang imong kaugalingon, no matter how hard, but you have to learn to forgive para nga ma-heal ikaw.
To kaboy piot gid sa aton nga signal, but anyway, do na cover naman naton tanan. So madamo gid nga salamat sa imo nga nakahingagaw ikaw sa pagsabat sa aton tawag sa imo. So you may claim your prize on Monday. Kadto ka diri sa station, dala ka sang imo nga 2 copies sang imo nga ID nga gin Xerox. Okay, congratulations sa imo. Monday lang ha, 8 to 11 and then 2 to 5 in the afternoon. Okay, klaro kita. Madaming salamat sa imo, Sad Girl, sa Pasay City, hoping nga you're on your way to being a happy girl. Because now, may mga tao na nga nagapahappy sa imo. Salamat, Gid. 7 minutes after 3 o'clock, mga kabombo. And now, it's time for me para nga magpasalamat sa tanan naton nga mga letter senders for this week. Thank you so much, Gid, sa inyong mga istorya nga nagahatag sa amon sang kalingawan every afternoon. One of you will be our winner for this week. Magadaog sang 1,000 pesos nga cash bilang aton nga winner kag to be interviewed next Saturday, January 13. Congratulations sa imo, ikaw ang aton nga winner. Lee sang Arevalo. Sa liwat, Lee sang Arevalo, ikaw ang aton nga winner. Kadto ka diri sa stasyon sang Bombo sa next nga Sabado, January 13 before 2 o'clock in the afternoon. Dala ka sang Xerox copy man sang imo nga ID. Well, with that, mga kabombo, nagpasalamat gid sa ako sa inyo tanan na itawid din natin. Bisan pa paano ang aton nga pag-interview sa aton nga winner. Maraming salamat sa inyo. Balikay kita on Monday. Just continue sending your stories by emailing your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala ninyo sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pwede man nga idulong ninyo diri personally diri sa Bombo Radio. See you again on Monday. Maraming salamat sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.